Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakalikan sa tak ng alas 11. Bombo kahit kanino sa atin nagbibigay saya. Kahit kaano ang maibigay, ang tulong mo na may tunay. Bombo kahit kanino nangangailangan ng tulong. Pamasko para sa iyo ang aming lingkod. Maligayang Pasko sa lahat, Star FM at Bombo Radyo. At Bombo Radyo. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Disyembre 17, tuig 2022, Sabado kita karon, 8 na lang kadlaw kag Pasko na. Inyong bombo anay sa udto kag ini, si Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon yari madalakuan kag mga nagapangunang mga balita. Security personnel sa mga bar establishments ginapa-undergo sa license training kabahin sang ila promisa kay Mayor Jerry Treñas. Ano natabo sa Christmas party sang mga taga City Hall? Panos kuno ila sudan? Anong plastada? Sa ano pa man sa Mambal naton manami pa man ang ila sining venue, Iloilo Convention Center. Sa dugang pa nga mga balita sa Ipabombo Mo segment, tag-iya sang CNT Restaurant sa Atria District ginpabombo. Mga empleyado wala ginbayaran or ginbayaran ang SSS kag PhilHealth contribution. 5 na ka tuig, ang iban 6 ka tuig. Patay-patay sa trabaho, wala sang kontribusyon sa SSS kag PhilHealth. Dugang pa nga mga balita, betting odds sa FIFA World Cup Finals. Way man kita naga-promote diri sang sugal. Pero sa odds sa aton sini nga mga kabumbo, sino karon ayhan ang bintaha or nagapanguna? Apang sandig iya sa mga crowd, the crowd favorite diri or sa crowd rather ang Argentina mong crowd favorite. Bangod kuno sa maayo sini nga personalidad ni Lionel Messi. Kag ti kalabanan sini nagalaom gid nga before pa man iya mag atakop ang karera or sa katapusan abing FIFA World Cup presence ni Lionel Messi. Now, sa aton sini nga mga kabombuti makuha na niya ang kampyonato. Sa pihak nga bahin registered pharmacist top 10 pagid sa board examination sa aton sini nga mga kabombo sa mga teachers sa secondary level. Sa piyak kabahin sabat sa panawagan sa mga kongresista nga magpanigayon sa legislative inquiry, kumusta na? So far na batian ta diri sa aton siniya nga mga kabombo ang pahayag sang kongresista nagikan sa segundo distrito, quinto distrito. Lakip na diri banwa ang tingog man sang kabataan na representative. Now, sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo, abinganin naton kay Ilonggo pa party list to ang nagpahayag. Abi naton kung uswag Ilonggo na o kabataan party list magaling. Hibalo naton karon sa aton sinipre nga pagapalayag ang dugang may impormasyon may kantanan sa sining ungka flyover controversy. Muni madalakuan mabalita issues kay impormasyon tutukanta sa pagpangalagad sa Bombo anay sa udto. Ang detalye sini parumbalikan ta pagkatapos ang Bombo News Center. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawag nga may dry Tanghali Pilipinas. Narito na ang Bombo Network News Noontime Edition, ika-17 sa buwan ng Disyembre 2022, araw ngayon ng Sabado. Ating Christmas countdown, 8 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, pagpanaw ni Communist Party of the Philippines Founding Chairman Joe Maciso Numani ng magkakaibang reaksyon.
Si Pangulong Marcos Jr. naman ipinag-utos ang paggawad ng service incentive at rice allowance para yan sa mga empleyado ng gobyerno. At tourist arrivals sa Pilipinas pumalo na raw sa halos 2.4 million. Ayon po yan sa Department of Tourism. Ang supply naman ng bagong salapi dito sa Pilipinas sapat sa gitna ng surge sa currency demand ngayong holiday season ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Department of Labor and Employment hinikayat naman yung maliliit na negosyanteng mag-avail ng 13-month pay loan na kanilang programa para sa kanilang mga empleyado. At sa international news naman, 5,000 katao stranded pa rin sa airport sa Peru dahil yan sa mga kaguluhan doon. At ngayon sa ating mga detalye. Utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang paggawad ng service incentive at rice allowance para sa mga empleyado ng gobyerno. Sa inisyong administrative order, ang ibibigay na Service Recognition Incentive o tinatawag na SRI ay one-time grant lamang na hindi lalagpas sa 20,000 piso para yan sa mga empleyado sa Executive Department. Kabilang na rin sa mga entitled na makatanggap ng nasabing insentibo ay ang civilian personnel sa national government agencies, saklaw dito sa ang mga state universities and colleges, government-owned or controlled corporations, mga regular contractual o casual employee, miyembro ng military at pulis, gayon din ang mga fire at jail personnel sa ilalim ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Kasama din na mabibigyan ng naturang insentibo ang mga kawani mula sa Bureau of Corrections, Philippine Coast Guard at National Mapping and Resource Information Authority o NAMRIA. Maaari ding mabigyan ng one-time na SRI na hindi lalagpas sa 20,000 pesos ang mga empleyado sa dalawang kapulungan ng Kongreso, ang Judiciary, Office of the Ombudsman at Constitutional Offices. Samantala, pagdating naman sa one-time rice allowance ay igagawad ito sa mga kawani ng gobyerno, kabilang na ang mga civilian personnel sa national government agencies, kabilang na rin ang state universities and colleges, government-owned or controlled corporations o GOCCs, government financial institutions, government instrumentalities na mayroong corporate powers at government corporate entities na mayroong regular, contractual o casual position. Entitled din ang mga military, police, fire, jail units at facilities at mga empleyado ng Bucor, Philippine Coast Guard at NAMRIA. Maaari din namang mabigyan ng rice assistance sa mga individual o grupo na ang serbisyo ay may kinalaman sa job orders, contracts of service o iba pang kalintulad na working arrangements. Para sa atin sa buong kapuluan, 4 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At mga kabombo, mga ka-Star Nation, yung pagpanaw ni Communist Party of the Philippines Founding Chairman Joma o Jose Maria Sison ay umani ho ng magkakaibang reaksyon. At napaulat ho kanina ang pagpanaw ng nasabing leader ng komunistang grupo. May pag-uulat pa dyan at update si Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, pumanaw na nga ang Communist Party of the Philippines founding chairman na si Jose Maria Sison sa edad na 83 habang naka-exile ito sa bansang the Netherlands noong Biyernes ng gabi matapos ang 2 linggong confinement sa ospital. Ang pagkamatay ni Sison ay kinumpirma nga ni CPP Information Officer Marco Valbuena at ayon kay Valbuena ay taos-puso silang nagdadalamhati sa pagpanaw ng kanilang guro at nagsilbing gabay sa kanilang layunin. Iginiit nito na sa kabila ng kanilang pagluluksa ay patuloy pa rin nilang ibibigay ang buong lakas at determinasyon upang isulong ang revolusyong sinimulan ng kanilang gurong si Sison. Matatandaan na taong 1980s nang ma-exile si Sison sa bansang the Netherlands at pinamunuan ng Communist Party of the Philippines sa loob ng 54 na taon mula noong December 26, 1968. Mga kabombo at mga ka-Star Nation, minsan nang nakapanayam ng Bombo Radio Philippines si Communist Party of the Philippines Founding Chair Jose Maria Sison. Balikan natin ang naging parte ng eksklusibong panayam ng Bombo Radio. Siyempre karumal-dumal na pangyayari yan sa ating kasaysayan, yung pagdeklara ng martial law, yung absolute power na kinuha ni Duterte, ni Marcos sa pamamagitan ng
martial law at fascist dictatorship, ano yun for absolute corruption. Dati nagnanakaw si Marcos, lalong nagnakaw at hindi lang assets ng ating bayan kundi buhay ng maraming ating kababayan. Hindi lang lumaganap ang pag-arestong illegal, pag-torture at pagpatay sa mga tinuturing na komunista. May investigasyon towards prosecution and trial. May lalagay sa dokumento, may papasok sa record ng International Criminal Court ang mga testimony at mga presentations ng mga abogado at human rights organizations na tumutulong sa mga pamilya ng mga nabiktima sa bogus war on drugs magmula pa sa panahon ni Duterte sa Davao hanggang sa naging presidente na sa saklaw na panahon 2011 to 2019. Mientras saklaw ng ICC sinasaklaw ngayon ng kaso. At yan muna ang aking ula patungkol nga dito sa pagpanaw ni CPP Founding Chair Jose Maria Sison. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Victoriantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga Kastar Nation, oras natin sa buong kapuluan, 7 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Sa mga dagdag na balita, Bombo Ever. Samantala naman, pumalo pa sa halos 2.4 milyong tourist arrivals ang naitala ng Department of Tourism mula nang muling buksan ang borders ng ating bansa para sa international travel noong Pebrero ng kasalukuyang taon. Base sa datos mula sa Department of Tourism as of December 15, nakapagtala ng kabuang 2.3 million na foreign arrivals kung saan karamihan ay mula sa United States na mayroong 447,278 arrivals. Sumunod dito ang South Korea, may 374,097 arrivals. Australia, meron namang 118,228. Ang Canada, 109,041. At ang United Kingdom ay merong naitalang 90,196 tourist arrivals. Nalagpasan nito ang target ng Tourism Department na 1.7 milyong turista para sa taong 2022 na naabot naman noon pang buwan ng Oktubre. Sinabi naman ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco, ang pagtaas ng tourist arrival sa ating bansa ay iniuugnay sa pagluluwag na rin sa travel restrictions gaya ng mandatoryong COVID-19 testing, pagsusuot ng face mask at quarantine period na ipinatupad ng gobyerno para makontrol naman ang pagkalat ng virus. Ang pagluluwag din na ito sa mga travel requirements ay nagbigay din sa bansa ng mas mataas na revenue o kita mula yan sa turismo na nasa humigit kumulang 130 billion pesos mula noong nakalipas na buwan. Tiniyak naman ng Bangko Sentral ng Pilipinas na sapat ang supply ng mga bagong banknotes o yung mga perang papel at pati na yung barya dito sa ating bansa. Yan ho ay sa gitna ng surge sa currency demand ngayong holiday season. Ayon sa Bangko Sentral, ang demand para sa bagong pera ay sumipa ngayong Christmas season sa kasabay ho ng tradisyonal na pagbibigayan ng mga Filipino ng cash o kaya naman ay coins bilang regalo o aginaldo sa ating pamilya at mga kaibigan. Batay nga sa historical bank withdrawal data mula po noong Oktubre hanggang Disyembre ng taong 2019 hanggang 2021 ay lumalabas na ganito ang figure. At ayon sa Central Bank, na ang pagtaas sa demand sa salapi ay nag-umpisa noon pong buwan ng Oktubre at nagpatuloy hanggang sa kasalukuyan, mataas pa rin ho ang demand. Ganito rin ang nangyayari sa bawat taon. Pinakamataas na demand sa denominasyon ng pera sa nasabing period ay yung 1,000, 100 at yung 50 pesos na mga banknotes, habang yung 20 pesos at yung piso na barya pati na ang 25 centavos ay tumataas din ho ang demands dahil may mga gumagamit ho nito na pampaingay pagka sasalubong sa bagong taon. Inaabisuhan naman ng Bangko Sentral ang publiko na mayroong hawak na mga unfit banknotes at coins na ipalit na ito
sa mga bagong salapi na kanilang isinasagawa at yan ay upang mapalitan at magamit pa rin sa sirkulasyon ang kanilang pera at hindi masayang. Kung masisira kasi ito at mawawala yung serial number, ay baka hindi na palitan pa ng Bangko Sentral. Halimbawa, yung mga unpit banknotes mga kabombo, yung marumi, may mancha, hindi malinaw yung mga pagkakasulat at may kupas na parte ng letra, habang yung mga hindi angkop na barya ay may mga marka at may mga palatandaan ng kalawang o kaya naman ay punctured o binutas yung barya, ay hindi ho ito maaari ng magamit. Samantala, mga kabombo, yung Department of Labor and Employment ay hinikayat ang mga maliliit na negosyanteng mag-avail ng kanilang programa. Ito yung 13-month pay loan program para ho dun sa mabigyan yung mga empleyadong saklaw ng maliliit na tanggapan. Alamin natin ang ulat mula kay Bombo Gerald Ulep. Hinikayat nga ng Department of Labor and Employment o DOLE itong mga maliliit na mga negosyante na mag-avail dito sa tinatawag na 13-month pay loan facility na inilunsad dyan ng Department of Trade and Industry noong nakaraang taon. Sinabi ni Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma na ang 13-month pay loan facility ay mayroon namang zero interest at para ito sa micro, small and medium enterprises o MSMEs. Anya, mula sa rating 12,000 pesos loan para sa isang empleyado ay itinaas na rin ito ng DTI o Department of Trade and Industry sa 15,000 pesos. Pero ang isang kumpanya raw ay makakapag-avail lamang para sa kanilang 40 empleyado para mabigyan ang mga ito ng kanilang bonus, itong 13-month pay. Kung maalala, dahil na rin sa pandemyang dulot ng COVID-19 ay nahirapan itong mga maliliit na negosyanteng magbigay ng 13-month pay sa kanilang mga empleyado. Pero nagpaalala naman sila Guesma sa mga micro, small and medium enterprises na hindi sila exempted sa pagbibigay ng 13-month pay sa kanilang mga empleyado. Kasabay dito, may kahilingan naman sila Guesma sa lahat ng mga employer. Narito pa, pakinggan natin si Department of Labor and Employment Secretary Bienvenido Laguesma. Nung last week ng November, yung may panawagan na tayo sa mga employers, wag naman po ninyong hintayin ng deadline. Baka naman po pwedeng ibigay na natin ng mas maaga. Nang ganon, hindi po nagkukumahog yung pong mga manggagawa at kanilang pamilya sa pagbabudget ng kanilang tatanggapin na So, base dito sa ating batas, Bombo Dennis, ang 13-month pay ay kailangang ibigay ng mga employer on or before December 24. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep, para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Handa na para sa inaasahang pagbuhos ng mga sasakyan kasabay ho ng pag-uwi ng ating mga kababayan sa kani-kanilang probinsya o kaya naman ay magtutungo dito naman pabalik sa Metro Manila para sa Pasko at Bagong Taon. Kaugnay nito, ayon kay North Luzon Expressway Senior Traffic Manager Robin Ignacio, itinigil na lang ang lahat muna ng mga kinukumpuni doon sa kanilang mga kalsada na saklaw dyan sa North Luzon Expressway. Bukas na din ang lahat ng driving lanes maliban doon sa southbound direction ng Candaba Viaduct, habang may mga saradong lanes na hanggang sa unang bahagi ng susunod na taon dahil nga sa ilang inaasikaso dyan. Nagdagdag na rin ng mga personnel na ipapakalat sa mga area dyan sa North Luzon Expressway dahil nga sa inaasahang bigat ng daloy ng trapiko sa mga toll gates ngayong holiday season. At ayon nga sa opisyal ng NLEX o North Luzon Expressway na pumapalo ang average daily number ng mga sasakyan na bumabaybay dyan sa naturang kahabaan ng kalsada nasa 280,000 hanggang 60,000 yung mas mababa. At pati na doon sa Subic-Clark-Tarlac Expressway. Ito yung mas kilala sa tawag na SCTEX. Subalit noong Disyembre 16 hanggang Enero 3, holiday season ho yan nung nakalipas na taon, ang dami ng sasakyan ay inaasahan mauulit ho yun, mga kabombo. At tataas pa nga hanggang 10% posible kada araw at yan ay binabase doon sa mga nakalipas na record. Inaasahan naman ang peak ng holiday traffic ay susunod na linggo na ho mangyayari. Disyembre 23 ang sinasabing peak mula ho sa hapon hanggang madaling araw ng Disyembre 24.
29 at Lunes, Enero 2 ay matindi pa rin ang pagbigat ng trapiko. Hinimok naman ng opisyal ang mga motorista na huwag kaligtaan na i-install ang kanilang RFID o yung kanilang frequency ID upang ma-detect agad at hindi na kailangan pa ng manual na pagbabayad ng toll fee sa mga toll plaza. Pinapayuhag din ng mga motorista na suriin muna ang kondisyon ng kanilang sasakyan bago bumiyahe at siguraduhin may sapat na pahinga upang maiwasan ang mga aksidente. Samantala, dumadaing naman ngayon ang grupo ng mga mangingisda sa pamahalaan na gawin ng permanente ang pagbabawal ng pag-aangkat ng partikular na isda sa lokal na merkado. Ayon kay Pambansang Lakas ng Kilusang Mamalakaya ng Pilipinas o Pamalakaya na dapat ipawalang bisa na ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR ang Fisheries Administrative Order 195 na nagsisilbing legal na basihan para buksan ang floodgates para sa inangkat na mga isda. Sinabi din ni Pamalakaya National Spokesman Ronel Arambolo na bagamat welcome development para sa kanila ang pansamantalang pagban o pagbabawal sa ilang imported na isda sa lokal na merkado, dapat din anya na maging daan na ito para tuluyan ng ipagbawal ang importasyon ng mga isda sa bansa. Habang umiiral kasi anya ang mga polisiya para sa malayang pag-aangkat, nananatili namang nakalantad sa murang imported fish ang ating mga merkado habang nasasagasahan din ang ating local fishing industry. Ipinunto din ng grupo na dahil sa dumadaan pa sa 3 hanggang 4 na pribadong traders ang mga produktong isda bago pa makarating sa mga palengke. Kapag anya wala ng importasyon o importation policies, hindi na magkakaroon ng mga issue ang pamahalaan sa imported fish na pumapasok sa merkado. Baba tayo ng mga karagdagang ulat. Mga kabombo, yung Department of Health ay patuloy na hinihimok po ang publiko na magpabakuna at magpa-booster pa rin. Lalo na doon sa mga nasa vulnerable sector. Laban pa rin yan sa COVID-19 at nananatiling pandemya pa rin ho dito sa mundo. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Dennis, patuloy na hinihimok ng kagawaran ng kalusugan ang publiko, lalo na yung mga matatanda na magpabakuna at magpa-booster shot kontra sa virus at lumalaganap pa na ibang variant sa bansa. Sa press briefing ng ahensya, inihayag ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere na ang virus umano ay patuloy na mananatili ng kasama ng mga tao, lalo na kung ito ay patuloy na kumakalat at hindi sinusunod ang minimum health protocol ng kagawaran. Kaya patuloy naman ay hinihikayat ni Vergere ang publiko na magpabakuna at magpa-booster shot, lalo na yung mga vulnerable o yung mga madaling kapitan ng virus. Pakinggan pa natin ang bahagi ng pahayag ni Health Officer in Charge Maria Rosario Vergere. Virus mutates and it's part of the cycle. It mutates especially when it has a host which are vulnerable, and especially yung mga vulnerable, included dyan yung mga hindi bakunado. So ngayon, dito po sa ating bansa, ano yung threat sa atin yan? Ang threat po would always be there. We say and we always remind our people, andito na ho yung virus and sa tingin natin, hindi pa ho siya mawawala ng matagal. Kasama na natin siya. So the only way for us to prevent, if ever this will happen, that the virus again crosses the border, another variant, nangyari na po yan. We've experienced a lot of variants already, but still, we have our cases manageable in the country because we are more prepared than before. Yan ang bahagi ng pahayag ni Health Officer in Charge Undersecretary Maria Rosario Vergere. Sa kasalukuyan kasi mayroon ng humigit kumulang 165 million ang nabakunahan na kontra COVID-19. Para sa unang bakuna, kulang-kulang 71 million na ang na-administer ng vaccine, samantala for complete dose may humigit kumulang 73 million at para naman sa booster shot aabot na ng 21 million ang nabakunahan ng karagdagang proteksyon. Kaya naman kumpiyansa ang kagawaran na mas handa ang bansa sa paglaban kontra sa COVID-19. Bombo JC? Yes, Bombo Dennis. Oo. Saan ngayon yung mga venue ng vaccination? Dahil at saka nagbago ba sila ng requirements para dito sa mga magpapabakuna? Pwede pa rin ba yung walk-in?
Yes, Bombo Dennis, tama ka dyan na pwede pa rin ang walk-in. Dito sa Maynila, meron pa rin tayo dito sa Manila City Hall. Malapit yan sa KKK o yung kay Bonifacio. At ganyan pa rin naman ang requirements. Pwede pa rin ng walk-in, lalo na dun sa mga matatanda o yung mga bata na nagkakaedad ng 5 hanggang 11, Bombo Dennis. Okay, with that, maraming salamat, Bombo JC. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Samantala sa iba pang mga balita, inihayag ng isang senador na dapat idulog pa rin ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kay Chinese President Xi Jinping ang lantarang mga paglabag ng China sa international law at pagbaliwala sa 2016 arbitral ruling sa West Philippine Sea. Ito ay kapag nagkitaan niya ang dalawang leaders sa Enero sa Beijing para sa state visit ng Pangulo sa unang bahagi ng taong 2023. Ginawa ng senador, partikular ni Senator Francis Tolentino ang naturang pahayag matapos ngang i-adopt ng Senado ang isang resolution na kumukundina sa tinawag nitong patuloy na paghaharas at panghihimasok ng China sa West Philippine Sea, kabilang ang insidente sa May Pag-asa Island kung saan pwersahan ngang kinuha ng Chinese Coast Guard ang isang rocket debris mula sa Philippine Navy. Ani na ng Senator Tolentino na nasa kamay na ng Pangulo bilang isang Chief Executive at Chief Architect ng ating foreign policy kung idudulog ito sa Pangulo ng China. Ang resolusyon naman ng Senado ay malinaw na mensahe ng mariing pagkundina upang matigil na ang ganitong mga insidente. Naghatid na yan sa atin sa oras na 21 minuto na makalipas ang 12:00 ng tanghali. Sa tuloy-tuloy nating pagbabalita, nangunguna ang kadiwa ng Pasko program ng pamahalaan sa pinaka-aprobado umano ng mga proyekto ng pamahalaan ngayong 4th quarter ng taong 2022. Ayon ito sa isinagawang 2022 End of the Year Survey ng Publicus Asia Incorporated. Layunin ng kadiwa ng Pasko program na magbenta ng mga pangunahing bilihin sa presyong abot kaya ng mga mamamayan. Sa isang public briefing na inorganisa ng nasabing mga nasa likod ng survey, noong Biyernes mga kabombo ay iprinisinta nila ang listahan ng pinakamatataas na nakakuha ng puntos na inaprubahang programa ng pamahalaan. Ang nasabing survey ay isinagawa ho Nobyembre 25 hanggang Nobyembre 30 ng taong kasalukuyan. Meron ho itong kabuuan na 1,500 respondents, mga kalalakihan at kababaihan sa buong bansa. At dito ay binibigyang din naman ni Eric Yanse Estrabo ng Publicus Asia na ang naging basehan ng naturang survey ay resulta ng pang-ekonomiyang paninindigan ng mga Pilipino, lalo na yung mga working class ng lipunan. Nakakuha ng pangkalahatang 84% na boto ang kadiwa ng Pasko sa nasabing survey, habang pumapangalawa naman ang aprobadong programa ng pamahalaan, yung polisiya sa paglaban sa kriminalidad, pagpapabuti sa bilis ng internet, pagpapatuloy ng face-to-face classes para sa mga estudyante at pagpapatupad ng voluntaryong pagsusuot ng face mask na lamang o mas maluwag kaysa dun sa dating mandatory na paggamit nito sa mga pampublikong lugar. Marami pa tayong mga balita sa ating munang mga paalala. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Señor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Viva Señor Santo Niño! Samantala naman, dumako pa tayo sa mga karagdagang balita mula sa probinsya. Dinagat Islands, hirap pa rin ang pagbangon isang taon matapos na manalasa ang Super Typhoon Odette. Alamin natin ang detalye ng balitang yan mula sa Star FM Bacolod.
Patuloy ang pagbangon ng Dinagat Islands. Isang taon na makalipas ang pananalasa ng bagyong Odette. Ang nasabing probinsya ay isa sa mga pinakaapektadong lugar na nasalanta ng super typhoon, kung saan nakapagtala ng 22 kataong namatay at nasa 803 na sugatan. Bilyong pisong halaga naman ang nasira sa agriculture, fisheries at government infrastructure, pati na sa mga daanan. Nasa 37,033 na pamilya ang naapektuhan at 16,336 na kabahayan naman ang tuluyang nasira. Sa exclusive interview ng Star FM Bacolod kay Ruth B. De Los Reyes, presidente ng People's Integrated for Environmental Conservation Organization Incorporated o PICO, sinabi niyang nakatutok ang kanilang organisasyon sa tree planting activities sa Dinagat Islands, pati na ang outreach programs dahil maraming pamilya pa hanggang ngayon ang nangangailangan ng tulong kagaya na lang ng mga makakain. Nakikita pa rin namin dito sa Dinagat Island, nahihirapan pa rin yung pagbangon lalo na sa environment. Even though our government in Dinagat Island, they are also trying their best na mapabangon kaagad, pero di naman basta-basta kaagad-agad. Kasi alam naman din natin yung government, limited din yung mga source of fund ng gobyerno. Lalo na merong nakabudget din dyan. Umaasa din si De Los Reyes na dumami pa ang sumali sa kanilang mga aktibidad para na rin sa ikabubuti ng Dinagat Islands. Yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod. Para sa Bombo Network News, Star DJ Jessie nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At kaugnay pa rin yan mga kabombo, yung anibersaryo naman ng pananalasa ng Super Typhoon Odette ay binigyang kulay doon sa Central Visayas. Paano nga ba ang naturang aktibidad? Alamin natin yan sa report ng Star FM Cebu. Opisyal nang pinailawan itong Biyernes ng gabi ang Christmas tree ng Cebu Provincial Capital. Ang seremonya ay sumisimbolo pa ng pag-asa at pagkakaisa bilang pagunita sa Super Typhoon Odette na nanalasa sa Cebu at iba pang bahagi ng Visayas noong nakaraang taon. Pinangunahan ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia ang aktibidad kasama ang Tri-City Mayors, si Presidential Assistant for the Visayas Terence Calatrava, mga mayor ng iba pang local government units sa lalawigan at iba pang opisyal. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Garcia na nalagpasan ng lalawigan ang mga hamon na dulot ng COVID-19 pandemic at ng bagyong Odette. Pabiro pang sinabi ng gobernadora na kahit ang pinakamatinding bagyo at pinakamalaking hamon na hinaharap ng mga Cebuano, hindi pa umano magrereklamo ang mga ito kung nasaan ang Pangulo at kusang nagsusumika para lang makabangon. Sa pagdiriwang ng mga Cebuano sa Pasko ngayong taon, umaasa ang opisyal na maging isang tanglaw ng pag-asa ang lalawigan para sa iba pang bahagi ng bansa habang patuloy itong nangunguna sa pinakamapaghamong panahon. Knowing that those two challenges were the most severe ever that we Cebuanos had gone through in recent history. But we survived. And hey, we did not only survive, we prevailed. We showed the country and the rest of the world that even the worst of diseases, even the most severe storms, none of these can ever break the indomitable will of the Cebuanos. Mula Star FM Cebu para sa Bombo Network News, Star DJ Sophie Ember nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Umaabot na sa 5,000 katao ang stranded sa airport ng City of Cusco sa Peru matapos ang pwersahang pagpapasara ng mga nagproprotesta dahil sa patuloy na kaguluhan ukol sa impeachment ng dating Pangulo ng kanilang bansa. Nasa 8,000 katao naman ang naipit sa maliit na bayan doon sa paanan ng bundok kung saan makikita ang Machu Picchu, isang ancient site sa Inca Citadel at dinarayo kada taon dahil tumigil ang railway line doon sa pagtakbo. Makikita sa footage ang pagharang naman ng mga nagpuprotesta sa main road at airport ng nasabing bansa. Panawagan nila na isara na ng Kongreso, mag-resign ang bagong presidente na si Dina Boluarte at ang maagang eleksyon. Ang insidenteng ito umano ay kasalukuyang nakakaapekto sa tourism industry ng Peru. Samantala, mahigit pa sa 20 katao naman ang naitalang namatay na dahil sa mga sumunod na protesta
protesta at nagtulak din ito sa dalawa pang government minister na tuluyan ng iwan ang kanilang pwesto. Isa si Education Minister Patricia Coria sa dalawang ministers na nag-resign na. Nagsimula nga ang protesta matapos na maalis sa pwesto ang dating Pangulo na si Pedro Castillo noong Disyembre 7 sa bisayan ng congressional vote. Ang plano nitong alisin ang Kongreso at magdeklara ng state of emergency ay hindi nagtagumpay at naging dahilan ng kanyang impeachment. Bombo Sports News. Itong World Pickleball Champion na si Leander Lazaro ay matagumpay sa ginanap po na Bridge Cup 2022 dun sa India. Alamin natin ang update mula sa Star FM Baguio. Matagumpay ang first Pinoy Pickleball gold medalist na si Leander Lazaro sa ginanap na Bainbridge Cup 2022 sa India. Tinanghal itong kampiyon sa men's doubles 19 plus advanced category. Quarter finalist naman ito sa mga kategoryang men's singles 19 plus open, men's doubles open at mixed doubles open. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa Pinoy Pickleball player, inamin nito na isang hamon ang ginawa nitong preparasyon sa naturang torneo. Sinabi din nito na hindi nila inakala na talunin ang mga bansa na malalakas sa ganitong larangan ng sport. Right now, sa stage ng pickleball sa Philippines, medyo challenging kasi nga yung mga players, kukunti pa lang. So medyo challenging for me to practice sa mga matches. So ang ginagawa ko, more on fitness and puro drills. Practice lang ng mga execution ng mga shots. Very happy kami doon sa naging result. Tsaka naging eye-opener siya sa amin na, uy, kaya pala ng Pilipino, kaya pala namin na makipagsabayan sa mga players sa Asia. Bahagi ng panayam ng Star FM Baguio sa kauna-unahang Pinoy Pickleball gold medalist na si Leander Lazaro. Matatandaan na si Lazaro ay nag-uwi rin ng gintong medalya sa men's doubles at silver sa men's singles category sa World Pickleball Championships na ginanap sa Bali, Indonesia. Iyan ang report mula Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Nash para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Bombo, Castor Nation, sa ating Christmas countdown, 8 days to go bagong araw ng Pasko. At yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center Makati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa takna sining las 12, balik na diri karon sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa Udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby no sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon diri man sa aton sining pagpangalagad. Istoryahan man naton sa aton sining pagpalayag ining kaso sang African swine fever sa isla iya kag probinsya sang Guimaras no. Nga may positive sa result no sa aton sining mga kabombo. Rason nga nagpagwa sang isa iya ka mando dire ang Department of Agriculture no nga magpatigayon sang temporary ban sa pagsulod kag pagwa sang swine, pork products and byproducts from the municipality of Buena Vista, Guimaras. Sa dilimadugay, istoryahan na dugang sa aton man sini pa rin ang pagpangalagad. Check one night this time, si Bombo Angel Tan. Inamay kantanan sa mga security personnel sa mga bar kag establishments. Gina-undergo sa license training. Kabahin sa ilan sining promisa sa kay Mayor Jerry Tranias. Kay ti amo man ining gina-question naton mo sa aton sining mga kabombo. Right after sang insidente iya sa may The Cave Super Club Disco. No? May executive order nga naging pagwa ang alkaldeta nga dapat ang mga ginapang-hire sini nga mga bouncer or security ang magpaidalom sa isa sa mga nagakaigo sini nga training. O galing ang problema sini naton sa karon banwa why man sang specific agency dire no nga ti sara nga mag-conduct sang training yung pamangkot pagid sini gani sa dinhi ni sila i-train. Si Bombo Angel may follow-up report. Gel, sa report please come in.
pagpaidalom sa license training sang security personnel kag pagkuha sang lisensyado nga security guards sang mga bar establishments ang kabahin sang promesa sang mga bar owners sa kay Mayor Jerry Treñas sa Bombo Champ. Sa interview sa Bombo Radio kay Mr. Nestor Cano, Head sa Task Force on Moral and Values Formation, iyaging pahayag nga dala sa gimbutang sa affidavit of undertaking ang promesa sang Iloilo Bar Owners Association nga pagpaidalom sa mga security personnel sa business establishment sa mga trainings kag magkuha sa lisensyado gid nga mga personnel o kuna security personnel nga nakaagi sa isa ka security office nga nakaagi sa security office for security and investigation agencies. Sulo kay Mr. Nestor Cano, ang dapat nga i-hire sa mga business establishments ang licensed security guards kung sa diin ini sila ang nahanas ang maayo kabalo mag-handle sang mga gamo kag malaba ang pasensya Bombo Champ. Suno kay Cano, ang presensya sang kapulisan nga ti naga-foot patrol kung gabi ang inkaso bulid pang gi-emphasize niya sini nga ang prior responsibility sa pagbantay, pagsekyar, kag pag-maintain sang kalinong katawhay amo ang mga bars, amo ini ang ila nga ti main gid nga responsibility agud ti ang ila area malantaw nila Bombo Champ kag ma-maintain nga hindi kung wala asang may manggamo. Actually Bombo Champ nagsugod ining training kahapon ni adlaw kagasuno kay Mr. Nestor Cano matapos ini sa Disyembre 19. Ginalantaw man nga imbitaron ang Iloilo City Government kag ang Iloilo City Iloilo City Police Office Director, Police Colonel Leo Batiles, and Police Major Aray Sumagaysay agud mangin kabahin sang training sag sila mismo ang makahambal in terms sa security kag pag-harmonize sang ila responsibilidad. Suno kay Mr. Canong may mga training para sa mga security personnel kag may yaraman pati ang management mismo. Kung madumduman Bombo Champ sa kato mga kabombo, nagpapanaw sa executive order si Mayor Jerry Treñas amo ining executive order number 53 series of 2022 nga nagamando sa pag-hire sa mga qualified kag lisensyado lamang nga mga security personnel sa mga bars, night disco bars kag resto bars. Yari aton pamatian ang nangin pahayagman ni Mr. Nestor Cano sang aton ma-interview. Dala na to sa ila ginbutang sa ilang undertaking. Nabutang to bali na starting sa Lunes, may mga schedule sila bali, nakigangot sila sa isa ka security agency diri sa siyudad sang Iloilo para nga makakuha sila bali sa mga lisensyado gid nga mga security personnel, security officers nila. Dala na ang paghanas mismo sining ilang natawag nila mga bouncers kay nabalano man Bombo Angel sa ila bali nga nauyatan subong nga mga executive order, especially ang 053 naton nga muni nagamando bali man sa aton bali nga mga bars and resto bars nga ang ila bali iga-hire, iga-kwaon bali mga licensed security guards. Hindi lang basta-basta nga makuha na kundi na nga klase sang tawo nga buhaton nila bouncers. So dapat nahanas, na-train, kabalo sang iyabali mga obligasyon, mga responsibilidad, especially sa crowd control, especially sa may mga ginagamo balida, may mga hubog ng mga customers, kabalo sila bali mag-handle, kagang ila pasensya, dapat tama ay kalawig. Hindi nga sila una bali magpatupa sang ilang mga kamot sa mga customers nila. Kaya nga itong mga kapulisan, ara man lang sa sagwa, naga-standby, naga-conduct sang foot patrol, para nga makabulig man bali maintain sa kanilang kataway, pero ginaliwata lang ang primary nga responsibilidad sang aton bali mga bars and resto bars ila giniya bali sang ilang management aangot sa pag-maintinar sang kalinong kataway sang ilang mga customers kag sa bilog bali nga area, especially dira sa mga nightlife areas naton sa distrito sa Mandurriao. Bali sir, ang mga personnel nga ti ko makatapos ini sila ka training, ipa-checkyar pa bala sa Iloilo City Government o kung diretsyo na sila nga i-deploy sir sa mga establishments? Amo na gani kay nila to nga ginhambalan man nga imitaron man nila bali ang aton bali nga Iloilo City Proper Police Station, si City Director Colonel Leo Bateles. At the same time, si Major Ray Sumagaysay, sang Mandurriao nga Chief Police naton, para nga mastoryahan dito sa ilang mga series of meetings and trainings
ang mga regulasyon man sa aton kapulisan kay dapat bali may kita sina nga isa ka agency bali sa ilang sa PNP ang sosya naton nga nag-supervise bali sa aton nga mga security guards sa aton mga security agencies para nga asanto ma-level off, ma-harmonize bali ang mga obligasyones sang sinibali nila nga i-hire nga mga security personnel sa ila bali nga mga balay ilimnan. So for sir, may idea ka ba sir kung pila ka adlaw ining training para sa mga security personnel agon nga ti ma-certify ini sila? Kag ano nga so far sir nga mga trainings ang pag-aagyan nila Mr. Sir Nestor? Subong atuto ang kopya ginpa-receive ko bali sa aton opisina. Gen detalye na to bali ang ilang mga schedules. Basta nakita ko to daw, sige ga ang ilang undergoing ilang mga trainings sa mga personnel sang bar, kag resto bar, ang sa management sang bar, kag resto bar. May specific nga para gid sa mga security personnel, security guards, may ataman to para sa mga bouncers. So kadamo to bali ilagin pang lista, enumerate bali nga mga briefings, orientations, trainings. Nakita ko to daw katapusan na tong pizza daw December 19. So lang taong pa i-review pati liwat ano to mga nabutang ilang mga aktibidades nila again para nga ma-secure liwat ang ila bali nga mga establishmento. Bombo Champ, nabatian naton si Mr. Nestor Canong, ang head sa Task Force on Moral and Values Formation. Amo na ang gusto naton iyang mahibalawan na Bombo Angel kung sa diin ini sila ma-training kay kung mga legitimate iya nga mga security personnel, mga security guards, ti amo ni ang mga masami makita naton bala nga mga security guards mga naga-uniform gid, hindi kay dako lawas, baked tawo, may tato, pwede na dyan maka-security. Ang aton sini nga nagakadapat gid lamang iya nga mayara sang nagakigo sini nga trainings. Kaya hindi ka na to gusto nga masulit pa ang natabo sa sa The Cave Super Club. Pero nasulit ini dito sa may Vertex. Nga kung sa diin, pati security personnel to, may ginalaas sa nga customer kag ginalampusan niya sang mono black chair mo. Nag-impon sila ya sa Rambol. Ano na lang sinakaroon nabi ang sitwasyon na Bombo Angel magamo sila imbis nga sila ang mapacify, sila pa iya nagdugang sang kinagamo, Bombo Angel? Actually, Bombo Champ, ang kabahin sang promesa sa mga bar owners kani nga ipaidalom ang mga security personnel sa Security Office for Security and Investigation Agencies nga training which is amo ining accredited sa Philippine National Police, Bombo Champ. So bali amo ini ang kabahin sang affidavit of undertaking sang mga bar owners diri sa Iloilo kag kung hindi sila Bombo Champ magsunod sa affidavit of undertaking at na notaryohan Bombo Champ kag amo na ang pagasukton sa ila ni Mayor Jerry Treñas Bombo Champ. Sa sano ini sano tayo ni mabalaan ang resulta kung bala mga trained or license trained ang mga security personnel sa mga establishmento komersyal? Bombo Champ, ang according kay Mr. Nestor Canong, ang last day sang training nila so far sa iya paglantaw, December 19 ang last day nga ti malantaw naton if ever gid nang di ma-certify ang ining mga security personnel sang nagkalain-lain nga bar establishment diri sa syudad sang Iloilo. Pangunahan ta na lang daan na Bombo Angel nahibaluan naton nga ti hindi ka man iya basta-basta lang makaput up sang bar kung wala ka sang kapital kag kung way ka kwarta basi kon baklon lang nila lang certificate kag idaho sa ila sini nga mga the so-called bouncer kag kung mayara sang kinagamo gani rinambol naman liwat. Amo ina ang isa sa mga hindi gid man di maayo Bombo Champ kamatabo if ever paano naton paano kita makasiguro nga nag-undergo gid man sila sa training? Amo nang luyag naton nga mahibaluan. Kay base karon nga ang senaryo bla mo la sinao Bombo Angel kag hindi na iya malayo nga matabo unahan ta na lang daan gina hambal naton ini sa kahanginan sa aton sini iya nga mga kabombo kay hindi iya insakto nga ang mga security or ang mga bouncer
Maintraman niya sa kinagamo sa sulod sang establishmento komersyal. Bombo Angel, kita mo ara ganito ang pulis. Sa video may nakita bala ikaw pulis nga nagpatupa sang kamot sa mga nagarinambol? Tikiti ini sila nakaagi man ini sila sa training kagang maximum tolerance ang ila siniyang advice sa ila kung may mga kinagamo. Karon iya may mga bouncer, may mga security dira nga naka-t-shirt lang sang itom kag may imprinta sa likod sang bouncer or security. Kung may kinagamo, may intraman sila ya. Ti paano abi karon kung malapuyot na to kagaway ka na iya sang labot-labot, ikaw to yang malampusan. Ti sinusukton ta sini, thank you na lang. Blatter ta na lang, kag ti bulngon ta lang sa ospital ang ospital, ipalubong ang mapatay. So, abduha mo na sinabla, no? Diretsuanay na lang kita. Sa aton sining mga kabumbo. Jel? Yes, mo kan taon pagid naton ang mangin resulta sa sining training kay nagambal ini si Mr. Cano nga ti gusto man sang ang representative sang Iloilo Bars Association nga ti gusto nila mangin kabahin sang training ukon mag-upod man ang Chief of Police ang ukon ang director sang Iloilo City Police Office si Police Colonel Leo Batiles kag ang sa Mandurriao si Police Major Ray Sumagaysay ilang taon natin mamutsang kung ano ang mangin role nila sa pagpaintindi sa mga security personnel nga ni ang importansya sa pagpalawig sang ilang pasensya Bombo Champ. All right. Ini si Bombo Angel Pichillier. Jel? Yes, Bombo Champ. Labay man ako nung natabo sa pagkaon sa mga taga City Hall to nga nagpatigayon, nag-celebrate or nag-celebrate sa ila Christmas party sa Iloilo Convention Center. Panos ko na, Actually, Bombo Champ, niyara kita information nga nabaton nga ang pila ka mga empleyado nga nag-attend kuntan isang ila Christmas party dito sa may kupod ang bilog nga City Hall. Pagbukas nila Bombo Champ sang ila nga ti pagkaon, panos ini ko no Bombo Champ. Kaga ang iban sini, wala na lang kita kakaon, gihatag na lang sa Ido Bombo Champ. Kag ang iba niya mga department heads, din libre na lang sang fast food. Ang ining mga empleyado nga ti timingan gud ang ilang meal ang natupaan niya panos Bombo Champ. Lang taon naton tingwaan naton makikangot kay Iloilo City Mayor Jerry Treñas may kaangtaran sa sining pagkapanos o kunang mga pagkaon nga ti wala na kaon kaya natulupangdan o kunang balaan Bombo Champ nga napanos ini. Kanugon ti pila ka libo to? Pila ka libo nga daan ang tawag sing gani ang empleyado lakip ng mga job hire kag casual employees ang Iloilo City Government. Halos tanan gid na panos Bombo Angel o kun pipila lang man. Pila lang man Bombo Champ kag asa nga istorya naton ako na nabatian naton sa isa ka empleyado ang isa to ya Bombo Champ timingan nga hindi man panos ang iya nakuha niyara man dito nga ti na panos kay Bombo Champ kag may isa kita ka kilala nga ano niya paklats ang nakaputos or individually packed ng ginpanagtag pagkaon? Individually packed ini siya Bombo Champ kasi sa aton nga ti information nga nakuha. Anong unod ya kuno? Miyara ako ito nabatian Bombo Champ nga may manot. Miyara man nga ti ang initial nga information nakuha ta nagsamo ang sauce Bombo Champ. Tapos do ang ambal sang isa naman nga ti basi na puot bala nga uko na igo sang direct na sunlight ang pagkaon rason nga ti napanusan gid Bombo Champ. O ti maigo sang direkta nga sunlight ano kay nakapak man ang unod ya hindi gina mo ni kadako ang picture nga nakita ko diri pero ano naman may fish fillet tuduay man gani isang sauce niyo. Actually, Bombo Champ, ang hambal sang isa ating kaupod o kung na isa ating kakilala sa may City Hall nga tinap usan ang iya pagkaon, may ara iba niya ulod niya manok, Bombo Champ, may ara man ibang muna siguro ang sa fish fillet, which is ang may ara na sauce actually, Bombo Champ, ang fish fillet, kagati lang taon naton kung sino, gid man bala ang komitiba, especially
nga nag-handle when it comes sa pagkaon sa sining mga empleyado. Kaya actually mamutsam kung mag-direct sunlight ang taon naton, hindi lang man di ang direkta nga sunlight, mas isa pati mismo ang storage sa sining mga pagkaon, Bombo-champ. Sa food handling o kon sa food preparation, dira na da ang main cause ng pagkapanos, Bombo Angel. Sige, usisaon tani kung sino ang caterer kag anong plastada nga amo sadtong natabo. Yes, Bombo-champ. Ini si Bombo Angel Pichiliertan para sa Pamansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta radyo, Bombo! Salamat kida Bombo Angel Tan sa imo sini iyang follow-up report. Sa aton sini nga mga tagpalamati. Ginadusok gini naton nga dapat ang i-hire ang mga samahin sa security personnel karon ang mga nag-undergo sa training, no? Sa aton sini nga mga kabombo sa tagsa sini nga mga establishmento komersyal para nga mapasigurado man naton ang nga safe ang mga nagapadulong dira hilabi pa sa karon nga holiday season. Ang mga establishmento komersyal kung lang taon nimo Biyernes, Sabado halos nagakapuno, dugangan pa yun nga naghilapit na lang ang dinagyang festival, damo sa mga turista nga magapadulong diri. Ano na lang karon ang guwa sa aton sini nga mga bars, mga establishmento komersyal nga ginapadulungan sa nga ila sini nga mga parokyano kung hindi trained ang ila sini nga mga security personnel. Sila base sila yang una-una nga magpangastigo, mag-intra man sa rinambulanay. Kag may executive order na ginangaton sini nga alkalde. Nga katig-agi niya para sa mga bar owners or sa mga managers sa aton sini nga mga kabumbo. Tikon may kinagamo naman. Panubuan naman ang inoras sang public consumption sang makaulubog sining ilimnon. Wiit naman dayon. Wawaw naman dayon ang mga bar owners kay pigado ang kita, amo sini mo sadto. Pero make sure nyo man nga nagasunod ka mo sa pagsulundan iya sang syudad sa Iloilo. Hindi ka mong tag-iya sang syudad sa Iloilo Kung ano nga aton sinadiri ang mga policy, mga regulation, dapat sundon nyo man. May executive order ang ipagwa sa mayor. Kamu ganito bago kay mayor, kung mayor, tubi na lang ni Guro, kag Diyos ang ibaligyat para way rambulanay. Kagamo man sa mga customer sa aton sinima kabumbo. Kalabanan niya sa mga nagapadulong sa bar, gusto mag-enjoy, gusto mag-relax. Kung gusto mo kag gamo ang napangita mo, hindi ka na lang magwa. Lukso ka dablay, ni gani, dagan ka tudo-tudo, kag ibunggo mo kaugalingon mo spader. Una, ulo. Kung sakit man lang niya sa lawas, ang imo sini ka ginapangita. Kung gamoy na pangita mo, process ka to sa papilis mo, direct flight ka sa Russia or sa Ukraine kang magpakigbahin tos gira. Hindi naton mahangpan kung ano ang katuyuan sang sining mga partikularmente mga pamatanon nga magkadto sa mga establishmento komersyal, sa mga bars. Ang unod sang ila siniya nga utok is inaway, panggamo. Hindi man gintanan pero kalabanan amo sini. Ti perwisyo niya para sa mga tawo nga luyag mag-enjoy, luyag mag-relax, maghangaw-hangaw, nga magguba ang ila siniya nga night out. Hindi bla? Te ano pa, makapila na ko kabes nga makasalapo nga may bisita kahalin sa iban sini nga lugar. Maplano ka mo nga ti, pwede taguro makapadulong sa mo sini nga lugaro, kag didto lang kita iya ma-enjoy.
Pero may isa ka upod man sa inyo sini nga mga bisita mahambal nga ti galing base karon kon may masugata tato kag lain ang interpretasyon sa pagtulok ta or may masalapay kita didto or whatsoever kag tunaan sang gamo magrinambol. Ting iban sini nagakatahap na lang. So mas mayo gid nga way labot nga mga professional ang mga security personnel. Mga security guard abi yun naka-uniform dira makita naton, dugangan sang police visibility. Kag dapat ang mga nagapadulong man ang mga parokyano man nagkadto tada para mag-enjoy, hindi iya kay mangita sang gamo. Kag kung magtulukay man, kung magsalapay man, magpangayuay lang sang pasensya kay ti enjoyment na pangita ta, hindi iya kay inaway, tinapungulay, rambol, kung ano dira. Hindi bla? Para nga ma-enjoy taman ang nightlife diri sa syudad sang Iloilo. Hidlaw na kita, pila na katuig na kaligad, bangod sa pandemya, way kita makapaurok-urok. Ti basi subong pa lang, nga tuig, makapaurok-urok kita. Tingali nga nung pagpaurok-urok mo kay basi nga paurok-urok ka na pangalipay karon. Why kay mo iya makahibalo? Lain ang interpretasyon sa iban, gulpiada lang pusan niya kaya butilya. Ti kabay pa nga sundon ini sa mga club managers mga bar managers. Ang ilaman sini nga promisa sa kay Mayor Jerry Peñas. Kung hindi pagin Mayor, ti pasira na lang sila. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 56 minutos na nakaligad sa takna sini nga las 12. Sa aton sini nga pagpanumbalik ka banwa. Istoryahan naton dire sa Bombo Anay sa Udto, registered pharmacist, top 10 pa sa board exam sang licensure examination para iya sa mga teachers sa secondary level. Lakip na sina dire ang LTO Regional Office 6 may paandam batok sa mga fixer. Kag later on sino bala karon ang may advantage sa betting odds sa FIFA World Cup Finals. Sa liwat ginaklaro naton, nga tiway naton ginapromote ang pinustahanay dire orang sugal. Ang aton lang lantaw naton sa panulukan sang mga pumuloy sino ay hanang may advantage sa tunga sang Argentina kag France para iya sa FIFA World Cup 2022 Finals. Balikan naton ini pagkatapos sa pila ka importante nga mga panumdum. Ang cabbage o kon repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Dapat lang ara ini bangod sa sustansya nga dala sini sa ikaayong lawas. Suno kay Vanessa Voltolina, renal dietitian sa Fresenius Medical Care North America, yari ang mga benepisyo sang repolyo. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang sulfur-containing compound nga sulforaphane ang nagahatag sang pait nga sabor sa repolyo, amo man ang nagahatag diri sang cancer-fighting power. Ang sulforaphane nagapugong sang progression sang cancer cells. Ang glutamine, isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Kaunta sang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw.
Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Nagakaon ka man bala sang tofu, malasay ini pero matamis ang dala nga benepisyo sini sa lawas. Sino kay Kerry Torrens, isa ka qualified nutritionist, ang tofu makabato sa obesity kag makabulig sa weight loss. Ang tofu mayara sang tuman ka manubo nga level sang cholesterol kag fat, gani maayo ini para sa epektibo nga weight loss. Ang tofu nakabulig man ikaw sa hair loss. Ang human hair ang ginabugusan sang protein, ganing ini nga nutrient ang required agod mag-maintain sang hair health, volume, kag quality. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim, kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Nagapangita kabala sang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas sini, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbuli, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy-efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana, agud makasulod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay, agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Pilion nga maggamit sang electric fan sa baylo nga aircon. Dapat organisado ang sulod sang ref kag buksan lamang ini kung kinahanglan. Limpyuhan sang masami ang mga appliances, agud mapreserba ang kapasidad sini. Husloon sa saksakan ang mga appliances nga wala ginagamit, amuman ang mga gadgets pagkatapos nga mag-charge kag full battery na. Kanami gidya magtulog, pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Pilion mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood, bangod ginapataas sini ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog ang mahimo nga magresulta sa insomnia.
Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung yara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Bangod sa mainit nga tiyempo, madamo ang mga tao nga nag-enjoy sa paggamit sang aircon, agud nga mabuhinan ang init nga ilangan na batyagan. Apang nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kay mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Madamo sa aton ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Suno kay Dr. Raj Dasgupta, isa ka sleep medicine expert, wala sang seryoso nga risgo ang paggamit sang electric fan apang pila ka mga tawo ang maka-eksperyensya sa mga ginakabig irritating symptoms. Yari ang pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sang fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate nga hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok nga naga-trigger sang allergies. Gapamalaman ini sang mata kag panit. Muscle aches, makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Amo nga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Nagakadapat nga ibutang ang electric fan 2 to 3 feet away, agod nga maprotektahan kamo sa concentrated airflow. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agod masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Suno kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, 9 minutos na nakaligad sa takna sini nga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo.
Standby sa aton sini nga mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon. Isa man sa pwede gid mangin inspirasyon sa aton sini nga mga estudyante nga ang learning is a never-ending process. Sa aton sini nga mga kabombo kag kung gusto mo pag-iya nga mapalapad ang imo sini nga knowledge sa aton sini nga mga kabombo, pwede gid, no? Katulad sang isa karon ka registered na pharmacist. Top 10 pa sa board exam sang licensure examination for teachers sa secondary level. Hibalo naton kung ano ang iya sini nga sekreto, paano ba lang registered pharmacist na siya, nagkuha pa gid siya sang LET exam. Si Bombo Irish Del Rosario may follow-up report. Bombo Irish, sa report please come in. Naghilibion sa kalipay ang isa ka Ilonggo matapos nga nalakip ini sa listahan sang top-notcher sa ginpagwa sang Philippine Regulatory Commission o kon PRC nga resulta sang licensure examination for teachers nga ginhiwat subong nga tuig. Rank 10 si Alisa Kate Arroyo sang Central Philippine University nga may 92.40% nga rating sa ginpagwa nga resulta sang pasinawan. Nahibaluan nga si Alisa isa na ka registered pharmacist sang tuig 2019 kag nangin madinalag-on pagid ini subong nga tuig sa licensure examination for teachers. Sa interview sang Bombo Radio kay Alisa Kate Arroyo, iya sinigin pahayag nga gahilibion ini samtang nagatawag sa telepono sa iya ginikanan sang nagwa na ang resulta sang licensure examination for teachers kag nahibaluan nga lakip ini sa listahan sang top-notchers. Isa ka electrical engineer ang amay ni Alisa Kate Arroyo kag isa ka manunudlo sa Panay National High School nga amo si Eduardo Arroyo. Apang civil engineer naman ang Iloy sini nga si Catherine Arroyo nga manunudlo man sa Capiz State University Pontevedra campus. Suno kay Alisa, wala ini naglaom nga mangin top-notcher o kon makapasar sa pasinawan bangod tama ini kabudlay suno sa iya, rason nga tuman ang kakibot sini sang makita ang iya ngalan sa listahan sang top-notchers. Dugang pa ni Alisa nga nangin mabudlay para sa iya ang pag-review, bangod nga kinahanglan pa sini maggahi in oras bago makaabot sa review center, kag dugangan pa ang kamahal sang plete sa subong nga tiyempo. Curious gid si Alisa kung bala ano gid ang kabuhi sang isa ka manunudlo, rason nga ginhatagan niya ang iya kaugalingon sang tsansa nga magsulod man sa patag sang pagtudlo. Yari pamatian si Alisa Kate Arroyo sang ma-interview sang Bombo Radio. Then, ang first sila ginsen, so ginlantaw ko, gid. So, nakita ko 94, ang top 1. Ang ito, na ko, doon na disappoint. Kaya kataas, gid. Ang passing rate, 24. Tapos, sige ko lang scroll down. Tapos, may nakita ko nga, same nga lang sa akin. So, naging ba siya kaliwat. Tapos, samal ko, hala, do ako. Ito na yun, nagib ko. Kasubong do ka, may ko kabalo ko na na-feel ko, masuka ko, mahibi, mix na tanan. Nag-expectar wala ikaw, nga ti mangin top-notcher ikaw sa sining licensure examination for teachers? Pero sa self, humble ko, doon namin man mag-top-notcher. Kaya mo to, humble ko sa self ko, i-try ko lang. Pero wala ko ga-expect, nga gidban ko. Kaya wala naman nagsalig after board. Naarap ako da sa list. Kaya ba nagudlay mo? Hindi naman sa pero budlay gid siya. Ang bali sa nahambal mo kagaina, registered pharmacist na ikaw, no? At ti ano ang nagtulod sa imo nga maglain sang pass, bala? O kung magkuha pagid sang isa ka kurso? Bali, sa akin lang is, gusto ko mag-explore pagid bala ang possibility. Kaya syempre, sad to pandemic, wala masyado bala gagawa. Kag sa akin man nga gusto ko man i-try kung ano ginadala ang what makes a teacher. Kumusta man niya ang imo nga preparasyon nga ginhimo sa imo nga journey, sa imo nga pagkuha sa ning examination? Pwede mo magpakigbahin ang imo nga napang-agyan, be it struggles kag breakthroughs manabi no antes malabot ining kadalagan. Kay mahal ang pliti, subong. Ang ito nag-struggle man ko sa pliti. Kay kung pila na lang bilhin para sa akong lunch, tapos kisa akong food, bisan dulce na lang, or biskuit, basta ko lang whole day kay para makapulit ako.
First, doon siya sa bunga. Kay, amo na siya ang naging bunga. Wala man ko nagatuon lang, gid. Pero syempre, ginagaan ko man time ko sa ban nga hobbies ko. Para bala ko matakaan ka, may ubrahon ka lang kadali, tapos balik ka naman. Bali, registered pharmacist ikaw subong, tapos di top notcher pagid sa licensure exam for teachers. Ano ma'am ang imo nga mga study tips? Kali sa akon, kinahanglan, hindi ka kilala mo yung self. Ako, number 1. Kay example, alam ko nga natuyo ko sa aga magtuon. So, gabi ko gatuon. Anong imo panugyan o kung anong imo nga mahambal, tips mo nga mahatag sa mga masunod pa nga batch nga makuha man sa licensure examination for teachers? Kung mahambal ko lang sa inyo, hindi ka mo mag-stop na maging curious. Ay, mas damo ka mo gakatunan kung curious gid ka mo. Pag hindi lang ka mo mag-give up, kay may plano din si Lord sa inyo. Nabatian sang aton mga kabombo si Alisa Kate Arroyo. Sa subong, nagpadayon ang pag-ubra ni Alisa bilang isa ka pharmacist kag nagaplano man ini nga magsugod sa pagtudlo sa masunod nga mga tinuig. Grabe, Bombo Irish, si Alisa. Do halos palang dumahambal ka nga ara na tanan siya. Makon mo ti registered pharmacist. Tapos, pasado pa, nagtap pa sa board exam sa licensure exam for teachers, secondary level, no? Double degree holder, tapos top notcher, tapos chinita pa. Wow, sus Maria kagusip po. Do amo gining ginapangita sang mga successful man nga mga sahi isang lalaki abi katulad ng ilang abi kon mga board passer man, o mga engineer abi or board passer man sa criminology, no? Do mga maamo bala sina Bombo Irish. Insakto na Bombo Champ no makabilib ang iya sini nga paminsaron na kay kung lang tawon ta budlay na nga daan ang board exam for pharmacist tapos cap nature pagid saya sa licensure exam for teachers te namangkot gani ako sa iya kagay na Bombo Champ kun bala ano ining iya nga meal plan kay base bala pwede ta masunod kag murarulatnan man kita sang iya kaalam Bombo Champ. Kung ano iya ginakaon? Oo Bombo Champ te suno man sa iya normal man ang kuno nga mga pagkaon ang iya sininga ginakaon ti do naglibog ang ulo ko insa nga lain pares na gakaon man ako pero lain tana siya Bombo Champ na ti double degree holder na tana. Ti summa cum laude ka man Ay Bombo Champ nga akon sa to ya natsambahan lang to kag ti prayers Akon ano na lang kum na lang ang laude na alagyo na kum na lang ang akon. Oo. Kay tagsa ka exam nagakakuman ako, kum na lang wala ko kalaudi. Bombo Irish. Bombo Champ ay idugang ko na lang gali sa kabilugan, 3 tanan ka mga Ilonggo ang lakip sa listahan sang top notchers sa sining licensure examination for teachers secondary level. Nga amo sanday Althea Cuenta Guanzon sang West Visayas State University rank 9 nga may rating nga 92.60%. Kaya mo ni si Alisa Kate Banhao Arroyo sang Central Philippine University kag si Maylin Kenanahan Piosco sang University of the Philippines Visayas nga rank 10 nga may rating nga 92.40% Bombo Champ. Pang duwa naman kay Ilonggo ang madinalagon sa licensure examination for teachers nga elementary level nga amo sanday Maria Vanessa Grace Acaron sang University of Iloilo rank 9 nga may rating nga 92.80% kag si Ivan Omar Lusterio Noblesa sang Iloilo Science and Technology University rank 10 nga may rating nga 92.60% Bombo Champ. All right. Sige. Thank you again, Bombo Irish. Ini si Bombo Irish Castro del Rosario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Irish del Rosario. Hindi iya basta-basta nga pasado ka na o registered pharmacist ka na tapos matap notcher ka pagid sa board exam
same as with sa iban sini iyang degree or board exam sa aton sini nga mga kabombo. Ako nagapati ko nga ara gid ina iya sa determinasyon bala sang isa ka tawo. Just like sa nga registered pharmacist gani nga nag-top 10 sa board exam, ti gusto iya pagin kuno i-explore kung paano iya mangin teacher sa aton sini iya nga mga kabombo. Kay ti ang learning abi is a never-ending process mo sa aton sini nga mga kabombo. No? Hindi bot silingon nga kung ano man subong ang imo sini iya nga nadangtan, ti nahibaluan mo na tanan, hindi mo na kinahanglan sang mambal naton mag-advance ka pa sa next level or mag-upgrade ka pa gid sa aton sini nga mga kabombo. Kalabanan sini sa mga top-notchers naton or even mga nakapasar, may mga ginakuhaan ni sila sang ila sini iyang kusog or inspirasyon or mambal naton naging nature naging guro sang ila sini iyang lawas. Just like abi sa top notcher sa board exam sang LET, at the same time registered pharmacist na siya, tambalya sinya ano abi kay pag pandemic do wala gin obrahon. So amo yan to nga do napinsaran niya what if abi mag eskwela siya education, tubtob nga makalabot sa punto nga ti makuha sa board exam para iya sa mga teachers. Hambalis niya, pero hindi man niya tanan-tanan na lang tuon Sinya tinagahatag makutsimpo sa akon kaugalingon. Ti tanan kita, nagya naman siguro ang buhay estudyante. Humalin sa nagasugod gina, high school life, college life. Sa aton sini mga kabumbo. Kag dira, sa college life ti, mahambal ka nga, damo-damo ginsang distraction, no? Humalin sa high school gamat-amat na hasta mag-college ikaw sa aton sini nga mga kabombo. But believe kita sa mga kauturan naton nga nagaset sang ila sini nga priorities. Namin ko nga gin pasulabi anay nila ang pagtuon, gin sakripisyo nila ang kalipay kaupod sa barkada, ang hidya-hidya. Kay ti sa sulod sa ila sini nga paminsaron, kung malampuwasan ko ni subong, kag kung mangin maayuhan ako, makatapos ako, makapasar ako sa board or sa bar, malambot kong akon siniya handom, malambot kong akon tinutuyo, ang kalipay, ang kasadya, ang grupo, ang barkada, ra malanada. Pwede man ko makareconnect ni sa ila, pwede ko man balikan. Kag that's the time nga mag-enjoy ako. Ugaling kiti, ang iban abi sa aton sini nga mga kabombo, mas ginpasulabi sininilaya ang mga hilikoton nga disadvantageous sa ila sini iya nga pagtuon. Tiyang iba nagakapaslawan, wala makatapos. Ang iban siniya sa aton sini nga mga kabumboti. Temprano pa nagpamana, nagpangasawa. Pero hindi mo't silingon nga kung nabilong ikaw iya sa wala nagsakripisyo, wala nagtuon, wala nagtutom, manginpigado na lang imo sini nga pangabuhi. Kalabanan sini sa mga kabumbo naton nga temprano pa nangasawa, nagbusong, temprano naman na-overcome nila mga challenges kag bisan way sila gani makatapos ti nakabangon man, nakaput up sang gamay nga business, nagdako hasta subong ati istabli naman ang ila sini nga pagpangabuhi kang negosyo. Sa aton sini nga mga kabumbo. Ti ang iban sini iya gani
nagapangasubo kay ti wala makapasar. Naga-expectar man nga ti mangin top notcher pero wala makasulod sa top. Pero pasado, sa aton sini makabumbong, importante sini pasado kag sa ulihi may ara ikaw. No? Sang nagakaigo sini iya nga mga butang tapabi kabigo naton nga ti armas mo ini sa pangabuhi sa matutuod sini nga kalibutan. Hindi ko ginmalipatan ang hutik sa akon sang kilala ko. Una-una naman, kotsa, first job mo na Lingko, yes sir. Ang sabat niya sa akon, welcome to the real world. Tilain gali iya ang plastada sa real world. Dapat sinigali iya, armado ka sang nagkalain-lain sini iya nga bagay. Sa aton sini nga mga kabumbo kay later on, lain-lain man ang imo sini iya masalapo. Pero sa aton sini nga mga kabumbo, ang edukasyon sa aton sini nga mga tagpalamati, ang imo sini nga credentials amo na ining balasihan sa aton sini makabumbo kun bala sa aton sini matagpalamati kun bala yara ikaw sa mambal naton, yara ikaw sa una nga bahin or diri ikaw iya sa nalikod nga bahin sa pagatubang sang matutuod sini nga kalibutan. Sa aton sini nga mga kabombo. So damo pilian sang aton sini iyang gin-feature sa karon, no? Tikon maggusto ya magpadayon nga mangin pharmacist, we digid. Kung gusto naman niya nga gusto niya naman iya nga mangin teacher, ti pwede gid siya makatudlo sa mga estudyante. 25 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa sa aton sining nga pagpanumbalik ka banwa dugang mga balita kag impormasyon. Ang LTO Regional Office 6 may pahanumdom batok iya sa mga fixer. Kag lakip na sinadri banwa istoryahan naton. Betting odds sa FIFA World Cup Final, sinuayhan ang bintaha. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdom. Ang pagpain o kung pag-segregate sang basura umpisa sa panimalay, nagahimo sa imo nga isa ka responsable nga pumuluyo sa imo komunidad. Kung ikaw nagapaina sang basura sa panimalay, nagadutay na lang ang basura nga nagakanto sa mga landfill kag mas maayo ini sa mga pumuluyo kag sa palibot. Maayo man ini para sa ikayong lawas sang tanan. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue ka green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Ang Dinagyang Festival ang isa sa mga dalagko kag world-class festivals sa Pilipinas. Ang nasambit nga festival ang ginahalad kay Senyor Santo Niño. Iniman ang nagakomemorar sang pag-abot sang Malay settlers kag ang legendary barter sang Panay Island gikan sa mga natives nga mga ginatawag Ati. Ang dinagyang season sa Iloilo City ang ginasaulog kada Enero kag ang highlight sini amo ang Ati Tribe Competition kada ika-4 nga Domingo sang Enero.
Tag sa katribo ang nagapasundayag sang ila pinasahi nga choreography nga may madinoagon nga tribal costumes kag props sa diin ila ginapakita ang pangabuhi sa Panay antes ang Spanish colonization kag advent sang Catholicism sa pungsod. Sa subong nga panahon, ang mga kabataan masami na lang makitaan nga yara sa atuwang sang cellphone, tablet, laptop o kon computer. Hindi kaangay sadto nga buhi pa ang mga laro ng lahi kag gina-enjoy sang mga kabataan. Ang laro ng lahi ang importante nga simbolo sang aton pagka-Filipino. Diri una nga nahanas ang aton nga pagpakigbagay. Pila sa mga laro ng lahi among tumbang preso, luksong baka, luksong tinik kag piko. Yari ang pila ka mga benepisyo nga makuha sa paghampang sang laro ng lahi. Isa ini sa masami ehersisyo sa mga kabataan, makahibalo magdesisyon sang madasig, ma-develop ang ila pagpakigbagay kag mapasangkad ang ila nga imahinasyon. Na-eksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kung kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kung ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kung kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kung siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kung ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Molo Plaza ang central landmark sang Molo, isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kung direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng 2 ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Masami man bala nga nagasakit ang imo tiil matapos ang isa ka adlaw nga yara ka sa trabaho? Matapos ang inoras nga pagsuksok sang sapatos o kun sandala, hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan, mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ini naga-activate man sang aton nga nervous system, sa diin nagapatas ini sang feel good brain chemicals, kaangay sang endorphins. Makapaboost man ini sang blood circulation nga naga-maintain sang healthy muscles kag tissues nga nagabulig agud nga malikawan ang diabetes. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo, ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo na mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang cord kay basi mabugto ini. Hindi pagpunon sa nakasaksak. Iloilo Philippine Standard Time, 32 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang nga mga balita kag impormasyon sa mga kabombo naton nga wala makahingagaw sa paghulog. Sa ila sinima entries sa for week number 4 sa 1-2 Panalo Part 21 promo, no? Kung makahulog ka mo subong nga hapon sa aton sining mga kabombo, week number 5 na ina, no? Dapat ang week number nyo dira nga ibutang week number 5 na, no? Sa mga kabombo ta, kung mahulog ka mo week number 5 ng inyo sining butang, di na ka mo magbutang sang week number 4, no? Week number 5 na kung sumugod-subong nga hapon, mahulog ka mo sa inyong cinema entries para sa 1-2 Panalo Part 21 promo ng Bombo Radio at Star FM.
Oras 34 minutos na kaligad sa takna siningalaw na. Check na naton this time balita ni Bombo Jomar Villa. Ang Land Transportation Regional Office 6 may paandam diri sa mga kabombo naton nga hindi gid magpadala-dala sa mga fixer. Okay, inang fixer ti mahalang bayad, way kapaseng kasiguraduhan kung authentic ang dokumento nga ihatag nila sa imo in terms ng certification kag driver's license. Students man ina sa professional or non-professional or professional, mas maayo gid kung mag-agi sa eksakto siniya nga proseso. I-check bala naton si Bombo Jomar Villa. Jom, sa report, please come in. Nag-dagdiri karon. Aha. Bumbucham. Go ahead, Bombo Jomar. Nagpandam diri ang Land Transportation and Land Transportation Office o LTO Original Office 6 atuhoy sa sining mga fixer nga nagatanyag sang kantidad kabaylo diri karon sang sining theoretical driving course certificate. Ini ang kasunod sa natabo sang damlag lang kung sa dinti tatlo diri ang dakop, no, tatlo ka mga personalidad ang nadakpan sa entrapment operation sa dinti nagatanyag ini sila sang ang sining theoretical driving course certificate sa balor nga 2,000 pesos. Sa interview diri sa Bobo Radio kay Attorney Galjoso Giduspan, ang Assistant Regional Director sa Land Transportation Office Regional Office 6. Ginapayag sining nagkakadapat, no, nga mag-undergo gid sang 15 hours theoretical driving course o kon lecture, no, ang natagsak individual nga makuha sang sining student permit. Bumbucham sa DNT nagkarapat man diri nga kumpleto, no, ang ining mga inuras nga sining atinan sa lecture agud nga ti kumpleto man ang sining karon nga mga knowledge, no, nga ti makuha dira akon mag-undergo sa sining lecture, no, kay ti ang disadvantages diri nga plaster niya sa sining mga apagi bala sa picture, although nga ti mahatagan ikaw sa sining certificate pero kulang, no, ang imo nga knowledge at tuhoy sa sining traffic rules and regulation. Ti do kasubong lang nga naghatag ka 2,000 pesos sa picture nga ti way ka may nakuha, no, nga nga knowledge kung ano da karon ang batas traffic abi, no, nga ginapatuman address sa aton. Kaya mo na ang sa address panawagan niya man magluwas diri sa mga picture ti ilabi na gid sa mga nag-transact man sa may mga driving school, accredited driving school. Actually, ang ining nadakpaning driving school, kung sa dinti may mga picture dito, accredited man siya ka LTO. Bobocham, ti ang mention kanina attorney, kasi abi nila gani nga ginasunod, no, sa insakto ang proseso kag found out nga ti muna nga may nagreklamo sa ila nga individual nga nabiktima ini siya, no, sa picture nga halos 2,000 pesos dito ang nadula sa sining pobreng individual. Ipabati ta si Attorney Galjoso Giduspan sa nagkargo diri karon sa Bobo Radio. Matag ka mo kwarta, pero tinatuabla ka dagko sang kwarta ginatag, no, 2,000 pesos na supposedly dapat educate ka mo nila, no, pero may figure nga Sam, no, which is the practical driving course, no, which is more or less mga 4,000. Sa driving school is tuduan ka mo mag-drive, pero ang iban kapahapos man matag na sila kwarta, hindi sila matuduan mag-drive, pero madakpan mo sila yapon sa LTO because sa LTO subong, no, ginapa-drive kagid, no, may kami, no, may driver skills rater kami, may DSR kami, ginapa-drive kagid, napa-practical drive ka. Kung ay hindi ka kabalo, showcase man gyapon namo ng driving school kag hindi ka man napon pag-approve ang imong application. Ang driving sa LTO ni sa dinani nga proseso magkuha na license bisan na prof. Yes. Kung kuha ka sa student permit, no, ma-undergo ka na isang theoretical driving course sa munang tawag nila nga TDC. Okay. Kuha ka sa student permit, no, after 30 days process daw ang practical driving course, no, kung ma-issuean ka sang PDC
amo na nga makaka-upgrade ikaw from student permit to a new license which is non-professional driver's license, no? So before ikaw may issue ang non-professional driver's license, man ikaw sa practical driving course dito sa driving school, kag gina-test kaliwat, no? Kung issuean ka na sa LTO, gina-test kaliwat kung kabalo ikaw mag-drive. So kung madakpan ka man gyapon, kung why ka dito luan sa driving school, Okay, so at least ang panugyan naton nga sa tanan nga mga makuha driver's license, undergo sila sang amo na engine attorney ang driving school kag theoretical attorney. Well, this is for your own good, no? Kasi kung hindi ka kabaloy hindi ka kabaloy sa mga rules and regulations ng LTO, what for nga nagkuha ka pa sang lisensya, eventually sang student permit, eventually sang license, no? Kag there is a big risk na matakpan ikaw, no, when you get a new license later on. Si Attorney Gaudioso, iduspan na mabusampi ang kalakip diri sa yakining panawagan. Kasi ang ining practical driving course hindi pa para sa LTO, mo para niya sa taga sa mga makuha abis ang ilang sining license. Muna student permit, panan-prop, tapos ma-professional. Muna tuloy mahulat ka pa na mga 1 month at least ka makaprocess sa imo sining non-professional driver's license. Pagkatapos mo kuha sa sining student permit abubutsam. Alright, so sa aton sining mga kabombo, ang liabi sinadira is hindi magpahapos kay mabisto man kamo gyapon. Amo gani amo nang gakatabo dira nga ang iban do nagapahapos na lang. Pero siguro ang iban nagapanumdoman kay kun mag-process gid sila kay sa pagkabalo naton ang iban dapat may gid ma-appointment gid babutsam. Ate kung may appointment ka, ngita ka na kung sanong schedule abi, mapa-schedule ka na, ma-process na sa LTO Regional Office 6. So, iban siguro na tamada nam la kay do limited kuno ang slot. Amo na nga nag-prepare sila sa fixer kasi pa nasig na lang iya, tagalan to cash mo, ulat ka lang, mabutan ka na sa imo sining non-prop dra kung ano dang process mo abi dra sa LTO ababutsam. All right. Samtang sa piyak na bahin dalaon lang ni Bubutsam ang natabo diri karon sa may barangay veterans barangay veterans village Iloilo City proper kung sa DNT ang son anon di sir son 8 no kung sa DNT ang duha di ka persona karon ang ginapangita sang otoridad matapos nga nagpinalupok no sang armatuthang adre mismo sa ilas ining gym diri sa may nasabitan karon nga suna. Akon sa dito ang latest diri karon nga gipagwa nga spot report sa police station 1 ang ining mga at-large karon o kun makabi karon suspect amo ni Sanday Jonel o kun Donel Gerota 29 anyos taga barangay Rizal La Paz kag isa diri karon ka Jando no way pa ni identified nga allegedly uyat man kung nagtaklos man sa wala diri kuno matumod pang armas tuthang kagabi bumutsam kag ang complainant o kung ang biktima amuning si Fraulin Maratas 32 anyos taga barangay San Roque Buena Vista Aguimaras pero temporary nagatinyar diri sa may veterans village. Based sa initial information suno kay punong barangay John Eric David ginalantaw diri nga may daan nga nagutanon ang suspect diri kay biktima kung sa diti nagtabuay ang ilang sining banas adre sa may gym kagabi kagamon gani gin tingala ni kapkot nga agin tayaan kuno sang armas tuthang niining si Donel aning nga biktima pero fortunately do nakapanagyo sa Butsam kag dito nga gin panakan pagiluthang asa nga sining suspect upod man ang sining isa man diri ka lalaki may pamatumod kag alis nga nagpanupok man sang armas luthang kag moto gani nga nagplagyon man matapos ang ining insidente tinarikabla diri sa area ang ining 14 tanan no ka
empty shell sang 9mm caliber pistol. Isa diri ka empty shell no sang 45.45 caliber pistol. Sa karonte padayon nga ginapakita sa otoridad sa subon nga gamitin ganit di mga barangay official sa ilaman sining galihok agod nga ti mapadasig ang pagkadakop sa sining May ano ko no diri, membro sa Philippine National Police nga involved? negative man ang balikap ginpamangkot kun bala PNP ni personnel negative pabubusa pabatid na plan si punong barangay dyan Eric David sa interview diri sa Bombo Radio. As per information ako kasi wala man ko di ka matabuan kay may Christmas party kami bisanika no. Okay. Kagabi no. May nagtawag sa ako nagpabalo nga may nagpalupok ko no may series abi damo di mo na nga hindi nato mapabayaan no kay di kadelikado sinayan no. Subong may complainant naman, may subject person naman ng atong mga pulis. Di ginatrabaho mo na nila. Di ang amon lang nga ari gani ang bilog nga council subong kay meeting kami. Ano ang move may move on sang barangay no. Parties ni mas mayo ni nga kolektibo ang amon nga desisyon. Kung ano namon okay kadamo man sang pwede naton matakol sa mga hapon, maistoryahan namon, ano blay mo namon. Kay ti daw sa pila ka tuig namon di daw amo lang niya natabo niya nga daw hindi pa taga barangay ko naghimo no. Tapos armas pa to. Oo, di delikado niya kayo kay thickly populated ang area. So daw hindi namon niya mapasensyahan ang klase sang obra nila. Anong natabo ni Kapaw sa suspect ni kagabiktima gid? Huwag ko kabalo kung may mga grudges ni sila. Kaya sa pagkabalo ko pareho niyang ilang trabaho, no? Negosyo ni gabulante, no? Di gakilitaay man na sila guro, balaan man na nilang isa kag isa. Sining ko gani ano gid ang ginalinan sini, amo na ginapamangkot ko gani, no? In fact, ipatawag ko man ang mga natabuan sa lugar no kay nari kami di patawag ko mga complainant kay naya pa siya kuno oo damo tapos pinalupok ang duwa sila no duwa sila hindi ginakuha ko pa ko sinong isa pero ang subject kilala naman no may mangalan naman pag kabay pa gani tani mag-surrender na lang siya no. Police man to Kap? Ay hindi, police character guro. Police lang? Police character to ya. Oo, police character kasi may previous na sa mga kaso man di sa barangay. Actually, isa guro na dagani ara pa no sa husgado. Hindi mo ko yung mag-touch sa merito sa kaso sina. Kaya ara naman niya sa korte no. I don't know kung nagpiansa ni siya. O kung areglo man nila no. Pero wala pa ko idea kaya hindi mo ko gustong ano nato no ang asunto nila kay may private nga complainant. Gintayaan niya kanong karmas tong biktima ang complainant. Amo nang padayon niya sa ako no, amo nang information. Ano kuno ka? Gintayaan siya kuno tapos maayo lang gani kay way man mapitik no kag nakapalagyo siya. Okay. Nakadalagan siya kuno. Pero daw sunod sa iya sa aton nga complainant na tindakan pa siya, no? Kaduwasa ko no tindakan. Tindakan tapos sa muto gitiro? Nakablagyo siya, no? Pinalupok sila to whom it may concern nga daan ang bala. Ti kadamo diya kabataan, damo diya pumuluyo, start hindi niya mayo. Hindi niya mayo ang akon ganyan ba nga we will do everything within our kapasidad aton makwan jointly with the barangay Kagawad. Ano imuon namon kay hindi ko ya gusto matabo na diya sa barangay ko. Okay. Kagati ang involved ra ang mga armas to Kap. Mayo kay way tawo din dapat tabo Kap. Sa basketball court no, sa open court namon dito. Ti basketball court, open court. Kung sa cover gym tani may CCTV pero gali kiti open court why guro CCTV Bumbo Jomar? Amo gani may CCTV na din pero dire kitabi bumutsam sa gym mismo sa natabuan. Sa open nila din nga gym dire kay may gym man to siya pero di ang ano na mo na di pamalay. Sir may CCTV na di sir. No, yun ang gubat.
Guba. Dugay na. Pinakabilog, CCTV nyo de? Isa, dua. Dua mo na. Hindi yung isa? Nasa sa kulang. I see. So kung guba, it means why ranson. Timing tani kay do diri nag-mount mo busam ang CCTV. Sang ayaman na ka barangay sir ng CCTV ng Putena or at private nanda. I see. So muna ang area na tabuan diri ba may mga lubot madigiling sino. Muniguro ang igo man sa bana. Na-mention diri siyang pumuloyo nga do diri kuno tabo dis kilid ka di court nila day. Tapos pag plagyo to sang biktima dugay para hanutan. Pero ang ka armas diri sa babaw mo nang may mga lubot padig mga ship. Diri sa may babaw nga panagan sa sining balay. Babutsam. Kay based diri sa information naton do nagahulat kunong Joms, makatipon ka pag inadugang nga mga impormasyon para nga masugpunan naton ini later on. Salamat, Jed. Ladres sa may barangay veteran sa village city proper ini si Bombo Jomar Villa para sa papataw na ng Pilipinas consistent. Overall barawan sa Iloilo. Masaranyo. Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo siniyang follow-up report. Ang National Police Commission no nagpadulong gid sa Barangay Veterans Village kay ginaaligar nga may pulis man kuno nga nagpalupok dira. Pero may another incident pag gidiyang grabe paarak ubos yung gidiyang bala sa magasin niya ba? Bilang itong recoveries do kadamo gito. May lang kay why sa may naigo siniyang inosentyo ko na sa labat. 50 minutos na nakaligad sa takna sining launa sa live studio naton sa sining mga tinion may kaupod naton si Coach Carla Lara. Agod nga aton sining diskusyonan diri ang betting odds sa pagsambuha sa Argentina kag France buwas na ni sa kagahon. Sa aton sini iyang mga kabumbo. Klaruhon ta lang naton nga why naton diri gina-promote ang sugal pero ti lang taon naton kay kanasig sang changes. Iplastar ini karon sa aton ni Coach Carlara diri man sa aton sini nga pagpangalagad ang iya sini nga ginasuportaran nga team France mo sa finals pero buwas pa man to ang balya sa akon sinya jersey lang anay subong sang Argentina akon sining suksokon. Good afternoon Coach Carl, welcome sa Bombo Radyo Iloilo sa Bombo Anay sa Udto. Mayong hapon sa tanan nga tigkulamati isang Bombo Radyo Iloilo kag sa tanan nga gapamati sa bilog nga Pilipinas. Bombo Champ, actually naka-jersey ako sa Argentina pero mabalaan tala na karon kung ano ang mangin outcomes ng akon nga forecast. All right. Now, coach, damo sang nagapamangkot syempre kada sports event or sporting event hindi kina madula nga mayara sang betting odds or may mga pinustahanay pero sa siling ko na way ta may gina-promote ang sugal but sa karon sa mata sang crowd sino ang ilamas ginapaboran nga magdaog? For the internet record for the betting odds, currently, may ara kita mga categories. For the chances of winning, which is a one category, may ara kita category for the betting kung sino ang madaog after the 90-minute regulation. May ara pagid kita another bet for category nga mapatas and another bet for category kung sino ang ginaamar sang bettors for the extra time nga madaog. So, explain ko lang, currently, for the chances of winning, may changes ni sa kagina from 48% ang Argentina around yesterday. Hindi ko lang pag-divulge ang betting ad company, pero nag-change ni sa around this morning. From 48%, naghimo siya 52%. So, nagtaas ang odds ni Argentina to win. So, nag-drop from 52%, nag-drop si France into 48%. For the categories for the chances of winning for the 90-minute regulation game, ara kita sa 55%,
for Argentina, which means sa regular game lang matapos ang World Cup, 55% bettors nagbet sa Argentina. Nga magdaog. 45%. Regardless man sang score. Regardless ng score for the 90-minute lang. So 45% lang ang France. For the draw or patas, actually 1/2, which is 50-50 sila sa patas nga end of regulation. Then for the extra time, ang nangin setup is favorable sa side sang France. Once mag-extra time na, ang bettors laban nagbet for France, which is 57%. So, to sum it up, may mga certain degrees of decision making ng aton bettors, which means they mostly agree kung mag-extend ang hampang, mapabor sila sa France. Technically, because syempre, kung tanawon mo, the national team sang France is mostly prime in youth ang ilang advantage. Kung sa ano pa, mga bataon kita Yes. So, they can go for the extra time, extra mile. Then, for the regular time frame lang sa paghampang, madamo ang nag-bet or nagpabor para sa Argentina, which is 55% nga sila ang madaog. Which means, again, mabalik ako sa akong previous forecast, the first nation who will first score a goal probably before the end of regulation time ang may pinakamataas nga momentum to win. So para sa akon, very pressured ning duha ka team. May pressure sa side sang Argentina because they have this particular promise last 2012 sa 2014 nga Brazil nga World Cup. Wherein they were destined to showcase and lift up the trophy sa Maracana Stadium. Pero wala to siya madayon. So this particular promise was broken, and again Lionel Messi spearheaded a certain platform, a statement nga this time they will lift the trophy up for the 2022 World Cup. But again, football is not a single individual skill game. It's a team play. So might as well napreparahan man ni sila sang team nga France. Team effort na kay Yes. may nakita man ko gani sa go over ko coach no sa mga latest man bala sa World Cup. Si Cristiano Ronaldo sa Portugal nakahimo siya sang 10 passes. Yes. Sa bilog nga presence niya sa World Cup kay Messi 10 passes sa amo lang to nga hampang sa isa lang ka game. So dili nagapakita nga sa football team play gid. Yes. Team play gid ni kit hindi mo niya siling suluhon mo lang ni kay do alang-alang giguro coach, di ba? Yes, probably. Note ko lang ang sa case ni Cristiano Ronaldo, currently the coach of Portugal is Mr. Alvarez, I think. No. It's Fernando Santos, the coach of Portugal. Sang paghampang nila sa Switzerland, that was 6-0, I think. They were smashing the Swiss. So technically, ang akon pagka-intindi, do nangin confident si coach nga wala. Actually, Cristiano Ronaldo came off the bench that time. And he was so confident with the current lineup. So might as well siguro, last game with the Morocco, Portugal, mambalta siguro, do para sa iya, ang nangin tactical approach niya, nangin effective. So that is one of the reasons nga, gimbangko niya naman si Ronaldo. Portugal superstar Cristiano Ronaldo. On the 55th minute niya naging pasulod. Well, all the blame is on him currently as the coach. Well, technically siya ang manager. Pero as far as a coach perspective, depende na sa platform niya eh. The coach is actually using the prime and youth of the Portugal team. So might as well ara sa second option niya si Ronaldo. And currently makita mo man I'm not sorry for no offense for the Portuguese nga naga-idol kay Cristiano Ronaldo, pero medyo may gamay siya nga issue with regard sa iyang relationship sa coach. This particular World Cup. So medyo might as well naka-affect man siguro sa lineup and everything. Alright. Coach, balik ta sa betting ad sa may Argentina kontra France. May ara bala dira nakalakip man or may
may kung sa diin bala nagbase man or nag-place ng ila sini nga bets ang aton sini mga bettors kung pag-istoryahan naman naton in terms of penalty kick. For the penalty kick, actually kung mag-end siya sa draw, bala mo, Bombo Champ, ang betting odds, once matapos ang regulation time nga patas, kag nag-bet ka for Sa patas. your team sa patas, madaog ka na Daog ka na automatic, yan, oo. irregardless who wins the extra time. Okay? So, this means medyo money-money niya ang mga approaches nga ni. Tactical man eh, kung manugtaya ka, gadya, kabalo ka, ganyan. Nga, it could end into a draw for the regular time, but again, ma-proceed sa extra time, pero safety mo na nga, kinagdaog ka na. Actually, more ang liamado nga side, actually, kung sa pusta, mas taas ang dag-on mo kung mapusta ka sa Argentina. Currently, for the betting odds, like for example, one notable setup is if you bet $100 for Argentina, ang imo nga winning pot money is $165. Bao? $165. So hindi siya patas nga kung magpusta ka 100, dagon mo 100. No, madaog ka $165. $165. So I'm sorry why ko literally compute, pero tama kadako ang amo na nga kasi isang partida nga daog sa regular nga bet lang. Actually, may -1 gani nga ginpagwa sa score sang France. That was kahapon. I am not sure with regards today. Basi ma-change pa gid na for tomorrow. Or, Magambal ka nga -1 coach sa official score. Kung mag 3-1, -1 ang France, matuwa na lang. 2-1 na lang. So kung abansi gyapon ng France, daog siya. Daog siya. Pero kung magpatas, 2-1 ang score, dason -1, so void, patas. Wala dagaan ang betor. Pero kung tuto, -1 ang France, perde ang France, daog ang piyak. Kaya naghatag bali +1 or partida si France. Grabe nga mga ano man sa mga pinustanay, no? Ang $100 for example, madaog siya $165. Yes, Duha siya kapilo. Almost. Sobra, 3 kapilo gid. Sa iban siniya, coach, no? For example, maghambal ikaw abi, may ara man sila sang ginapustahan or nagabet man sila binga sa amo siniya nga team ang makascore dira si Ronaldo or si Suarez, si Messi or si Suarez lang. Sa piyak iya si Mbappe lang ang makascore kung ang iban magin siya nga mga upod. Ginaara man na sa betting may odds. May ara na siya sang individual odds, may ara pagid nga odds pagid nga First Nation to score. May ara pagid na odds dayon nga kung pila ang ma-score ni Messi. Pero tactical nga gagwa sa betting odds kay medyo mas madalom-dalom na, mas advanced na nga bet ang amo na nga category. Ang gagwa lang sa betting odds is most likely ara sa score. Pero sa individual scoring, pero kung tanawon mo may ara subong gapagwa odds local lang nga Lionel Messi versus Mbappe. Padamo-damo score. Yes. So kung sinong pinakamadamo nga score, like for example nagbet ka kay Mbappe, so siya madaog. Locally, ang odds diri sa aton, anong plastada, Coach Carl? May mga naka-istorya ba na ikaw nga nagahambal nga amo nitong amo niya o amo ni? Based sa experience, mga grupo nga futbolero, well, crowd favorites gidya ang Argentina. Mas damo gidya ang gapusta sa Argentina. Well, because the passion nga or the intention mo nga magpusta sa Argentina because it's all the love for Messi. Okay, i-explain ko lang rationally. Because people tend to bet on Argentina because they love Messi. And might as well siguro mahambalta ang kulang na lang kay Messi para mahambalta sa nga second Maradona in the making siya is ang trophy sa World Cup. The rest is almost nasurpass yan na ang record ni Maradona. So might as well mahambal ko siguro always gina sila ginakumparar one-on-one, pair by pair. Sila gina-perming pairing sa comparison ni Ronaldo, ni Cristiano Ronaldo. So syempre may mga inputs as you can see in the internet
makita mo through replays nga medyo may batasan ining Portuguese ikumpara mo sa Argentinian. So mo na nga ang heart sang tao, even though Asians, ara sa hindi lang Pinoy, hindi lang Ilonggo. Ara almost love si Messi isang half sang kalibutan nga mo na, and they tend to bet on Argentina because one of the reasons man amo na lang na ang kulang man sa Argentina. Ginakabig nila nga rin si Messi nga hari. Yes. Hari nga wala pa sang corona. Amo na Yes, lang niya ang yes. corona, ginahulat niya nga madagan kag kung sa ano pati ma-solidify na ang pagkahari niya, Coach Carl. Yes. Kag Argentina parehas ni pressure sa France nga they are aiming for their third World Cup trophy. So para sa ako una, actually nagambal ko 50-50. First nation to score, probably amo nang makarry sa momentum to win. But for now, actually, nga ako niya personal nga forecast, wala mag-change. I'll go for France gid yapon 60 over 40 sa Argentina. Pero, the first nation to score, like for example, Argentina, medyo mambal ko siguro kung second half na late minutes or dying minutes of the second half, probably they will be crowned as World Cup champions. Mga late minute scores, may masakit na may pressure na ang maglagas kam. Locally, Coach, ang Pustanay, istoryahan ta pero sa liwal-liwal na to na promote ang Pustanay. For example, sa karon kiti na mentionar mo nga crowd favorite ang Argentina. May iniya bala ikaw in terms sa Pustanay kung mapusta ko sa Argentina 100 pesos, pila akong dagon, kung sa France kuya mapusta pila akong dagon. May ara ko na record kahapon nga mapusta ka 1,000 sa France, dagon mo 700. Pero kung mapusta ka sa Argentina 1,000, dagon mo gidya 1,000. Dagon mo 1,000. So may ara disparity of 30%. So kung dolyamado gawa sa dadagon si Argentina ikumparar mo sa France. Okay. So kung magpusta ka 1,000 sa France, kung magdaog ang France, 700 lang yung dagon. 700 lang dagon mo. Subot silingon G-City, Yes. 10-7 siya. Kung mapusta kaya sa Argentina, kontra mo ang France, magpusta ka 1,000 gid. So pariyo. Pariyo gid gidya dagon. Oo, sa aton sini nga mga kabumbo. Bauti balantayan gini Boss Coach. Actually. Medyo mapulaw-pulaw naman kasi mga football fanatics. Well, actually, Iloilo is a football country. To tell you honestly, kita nga Ilonggo, hilig tagid ang football. Not knowingly, maski diin lang man di subong, almost basta Ilonggo may ligid sa football. Well, technically, ang sa Pilipinas, for the record, Iloilo is the football country gidya. At bed gidya sang football players ang Iloilo. Coming from the likes of Barotac Nuevo, Santa Barbara. Well, now, subong well-distributed naman may mga kabatuan players. Haniway, Kalinog, Northern Side, Ahoy, Estancia, mga San Dionisio. Those municipal towns are actually emerging. Gataas na ang level sa football with regard sa Iloilo nga local nga scene. Alright. Sige, Coach. Buwas, bantayan gid sa mga kabumbo naton ang hampang at the same time kung makatsansa kita, makahatag kita dugang sini nga mga informasyon sa ila by tomorrow, Coach Carl. Update mo lang ko kay as much as possible, I am fully committed to provide our listeners, our viewers ang maayong inputs kag gamay nga game analysis para sa aton nga World Cup. Alright. 2022. Thank you, Liwat, Coach. Thank you, Bombo Cham. Thank you. Basta may gusto ka i-shout out. Actually, shout out ko na lang kay last ko na ni for the World Cup appearance. Una-una gid ang grupo sa Iloilo Sports lang. And unahon kong mga grupo futbolero, ang amon grupo sa Magsaysay Football Club, mga Supresensya Brothers, for the Vani Construction, si Migo Romel Lago, Mandurriao Football Club, kanday Executive Assistant Boyet Rico, Rabi Dollar, Salvacion Brothers, mga taga-housing Block 22, and siyempre sa Ilonggo United FC, Ilonggo giniya. Then sa basketball, basketball referees Region 6 headed by
founder Mr. George Serapia, JMQ Styles, Mr. Kent Fantonalgo, Iloilo Ball Clubs Basketball Champions League, ako ni siya private league. Then sa Iloilo Praetorians Ball Club, amo lang na. Salamat gid. Sa mga nalimtan ko, ayo lang ko, i-chat niyo lang ko liwat, buwas. Sa sunod naman. Oo. Si Komisyoner J-Pet Balbacal. Si ngayong hapon. Earp J-Pet. Sige. Coach, once again, salamat yun sa pagkanto diri kag paghatag man sang impormasyon sa aton sini mga kabombo. Yes. Salamat gid. Thank you, Bombo Cham. Alright, there you have it sa aton sini mga kabombo, si Coach Carl Lara. Di ba lang tayo ni kag excited na ang tanan para iya sa finals game or finals match sa dunga sang Argentina kag France. Sa aton sini nga mga kabombo, sinoyhan ang mga mangin madinalagon kag makaangkon sang World Cup Finals trophy. Standby naman kamo sa kapon lamang program ko po naman sa kay Tita Regine. Isbombot siya Blanco Hover gabilin sa imo sa manaynay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio. Bumbo. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang 4th leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Naeksperyensahan mo na bala mag-upod sa selebrasyon sang Mascara Festival? Ini nga annual festival ang ginasaulog sa Bacolod City kada ika-4 nga Domingo sang Oktubre. Bilang isa sa mga dalagko nga festival sa Pilipinas, kilala ini bilang selebrasyon para sa mga locals kag foreigners nga nagaupod sa kinasadya sa dalan sa sulod na sang 40 ka tuig. Ang mask nga nagangirit nga ginagamit sa selebrasyon sang festival amo ang simbolo sang kabakod sa mga Bacolodnon nga sa piyak sa mga pagpanghangkat kag trahedya nagapabiling nga babakod kag may paglaom ang mga tawo sa Bacolod. Amo ina ang isa sa mga rason kung nga agin bansagan ang Bacolod bilang City of Smiles. Ang highlight sang Mascara Festival amo ang dance competition sa diin ang mga participants ang nagapakita man sa ila colorful costumes, mga smiling masks kag nagasaot sa Latin music. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Dublihon ang paghalong sa mga balatian nga masami makuha kung tag-ululan. Ibalua kung paano malikawan ang mga waterborne diseases. Siguraduha nga matindog kag safe ang mga ginakaon kag ginainom. Kung hindi sigurado nga safe kag matindog ang ginainom nga tubig, magbukali ini. Ulata nga magbukal ang tubig sa sulod sang 3 ka minuto. Masamigin nga takluban ang mga tubig kag pagkaon agon nga hindi masudlan sang mga insekto. Ugasan sang maayo ang mga pagkaon kag likawan ang pagbakal sang pagkaon nga ginabaligya sa dalan. Iaboy sang maayo ang mga basura, ipabilin ang katinlo sang lawas kag sang banyo. Kagugasan ang mga kamot antes maganda kag magluto sang pagkaon. Antes kag pagkatapos magkaon kag pagkatapos maggamit sang banyo. Masami ka man bala sa gihapon makabaton sa mga mensahe o kung mga nagahambal nga nagdaog kamo sang dako nga kantidad apisar wala naman kamo sang may ginintrahan nga naman yung raffle. Kung huo ang imo sabat, i-ignore lang ina nga mensahe kag hindi na paghatagan pa sang kahigayonan nga maenganyo kamo kag mahulog sa ila nga pagpanunto. Ini ang modus sa mga kawatan nga kung kamo ang mahulog sa ila malain nga plano, amo na ina ang pagkuha nila sang inyo nga mga personal nga impormasyon. Apang hindi magkabalaka bangod mayara sang layi nga nagabulig sa mga biktima sang financial scam. Ini ang Financial Consumer Protection Act. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto.
Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas ang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Bangod manipis ang panit sa lip area, kung ma-expose sa adlaw, nagaitom gid ini. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen, agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Halimbawa diri amo ang pagbatsyag sang fatigue, pagpinuot sang paginhawa, pigado nga eyesight, malapsi nga panit, hinali nga pagbag-o sang modo, pagpalanakit sang lawas, kag iban pa nga balatian. Bangod sini, natukiban sa mga eksperto nga ang vitamin B deficiency mayara sa negatibo nga epekto sa ikaayong lawas. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Ang vitamin B complex ang ginabugusan sang 8 ka types sang B vitamins nga ginalakipan sang thiamine, riboflavin, niacin, pantothenic acid, vitamin B6, biotin, folate kag vitamin B12. Kung manubo ang level sang B vitamins, makabatsyag sang numbness o kung tingling sensations, kag para sa iban nga senior citizens, nabudlayan sila nga mag-digest sang ila ginakaon. Magluwa sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins amo ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Pila ng imo edad? May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butang nga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Hibaloa mga non-essentials nga mga butang, kaangay sang entertainment kag pagkaon sa gwa o kon sa restaurants. Isa man sa pinakamaayo nga himuon agud nga makakinot ikaw sang kwarta amo nga mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kun para sa diin o kun para sa ano ikaw nagakinot. Sa tunga sang padayon nga pandemya, masami nga nagakabalakang kadamaan kung paano mapabili ng mataas nga immunity agud maangkon ang masanyo nga ikaayong lawas. Apang wala sang dapat kahangawan suno sa mga eksperto bangod nagabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Kada tion sang kalamidad kaangay sang bagyo, kinahanglan mangin mahinalungan sa paggamit sang kuryente agud malikawan ang peligro. Yari ang masunod nga mga energy safety tips agud mangin safe ang tanan. Sa tion sang bagyo, kung may anunsyo na nga storm warning, mag-charge na sa mga cellphone, emergency light kag iban pa nga mga device bangod mahimo nga madula ang kuryente. Likawan ang paggamit sa mga appliances kung may bagyo. Sa pagpamati sang balita, mas maayo nga magamit sang battery nga radio. Kung ginalauman ang pagbaha sa inyong lugar, mas maayo nga i-off gilayon ang main switch kag circuit breaker agud malikawan ang disgrasya kag pagkaguba sini. I-report gilayon sa inyong nga distribution utility o kun barangay ang mga nagalaylay nga sangasang puno kag iban pa nga mga butang nga mahimo makaguba sa mga power lines agud mautod o kun makakas gilayon kag malikawan ang peligro. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahurumagi ng kanami isang legs ng isa katawo. Suno kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga mangin infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans.
Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani, protektahan ta ang aton nga planeta. Ang Rojas City sa probinsya sang Capiz ang hindi lamang kilala bilang seafood capital of the Philippines, apang bawod man sa ilang nga pangalan. Ang syudad ang ginpangalan kay the late Manuel A. Rojas, ang unang nga Filipino president nga nabunag sa nasambit nga syudad. Bilang pagkilala sa iya, ang mga local sa Capiz nagapatigayon sang annual festival kada Abril 13 tubtob Abril 15 agud nga dumdumon ang anibersaryo sang kamatayon ni Anay Presidente Rojas. Ang festival ang ginatawag nga Capistahan. Ang Capistahan amo man ang founding anniversary sang civil government sang Capiz. Kada tuig, tanan nga 16 ka mga kabanawhanan sang probinsya ang nagabuligay agud nga makaorganisa sang nagkalain-lain nga events para sa mga pumuluyo. Mga kabombo nga motorista, yari ang mga pamaagi agud makatipid ka sa gatong. Ipasiguro nga yara permi sa maayong nga kondisyon ang imo salakyan. Check yara ang imo nga goma kag siguraduha nga yara sa husto nga tire pressure. Likawan nga naka-idle ang makina sang imo salakyan bangod nagakonsumo ini sang gatong. Buksi ang bintana sang imo salakyan kag magamit lamang sang aircon kung kinahanglan. Hindi pagkargahan sa mabugat nga mga bagay ang imo salakyan kung hindi mo man ini kinahanglanon. Likawan ang maghimo sang short trips kag pagkamaayo nga mag-commute na lang o kung maglakat-lakat kung malapit man lang ang imo kadtuan. Likawan ang aggressive driving kag padalaga na ang imo salakyan. Happy weekend sa intanan mga kabombo. This is Tita Regine. Siyempre, ari na naman ang kahapon lamang program. Today is Saturday and on standby na ang ating nga interviewee si Vincent Sangimaras. Daw hindi man lango-lango no nga if ever kita ayhan sa iyang nga lugar malayo ang aton nga asawa and then stroke kita and we use no to take care of 2 special children. Subong ang asawa nagbalik na dito sa abroad kay ti kinahanglan man no nga magkita para nga may i-sustain diri sa ila. And ang duha na ka mga special children nga siya anay ang nagaalaga asang una, ang subong amo na ang nagaalaga sa iya. We will find out more about the story of Vincent sa diligid lamang madugay. For the meantime, kumusta ka mo? Second day kaina sang simbang gabi and so far, how was it? Wala ka man tuyo-tuyo sa sulod sa simbahan. Dapat tulog temprano para nga kung may tuyo nga magsimbang gabi as in all ears and all eyes. Focused sa pagsimba. Good afternoon, kids, sa ating mga newfound friends. Also joining us today. Salamat, kids, sa inyo sa pag-join man diri sa kahapon lamang program. And I would be waiting for your own stories na i-share diri sa KLP. So, leave na lang, i-email ninyo ina sa bombo_iloilo@bomboradio.info or you can write it down and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Welcome to Saturday edition sa Sininga Palatuntunan. It's the 17th of December, 2022 and kaupo ninyo si Tita Regine sa aton nga Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. Mga kabombo, 8 dias na lang, 8 days to go. Pasko na! Pasko na! Pamasko nyo da! Ari naman ang ating ambahanon para sa inyo this afternoon sa Bombo Music Festival na ating kuha nagikan sa kay Nino de la Paz Mas. Babalik-balikan. Mayong hapon. Di sinasadyang mga mata ay nagtagpo at bigla na lang napalapit ang aking puso. Sinuklian mo ng ngiti ang aking ngiti.
Nagising ang matagal na ibig. Nagising ang aking damdamin. Kaya't ako'y aasa na rin. Hey! Balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Kung walang mula, ikaw ang siyang naging dahilan na ang umibig ay muli kong natutunan. Malamang maya't maya ako'y nandiyan na naman. Pagkat pangarap ko'y muli kang mamasdan. Di ko man maamin ng aking damdamin, ay alam ko naman na alam mo na rin. Kaya ako'y aasa pa rin. Balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya't balikan kita. Balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Marami pang nais malaman at mayroon ding nais ipaalam. Kaya balikan kita. Hindi pa yun ang huli nating pagkikita. Hanggat hindi ko pa na itatanong ang pangalan mo. Babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Babalikan kita. Siyempre, Konami, ang something, ginabalik-balikan gid man, hindi bala? Especially food. Babalik-balikan, Nino de la Paz Mas. Para sa inyo, mga kabombo, oras naton, 25 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. And ari na siya sa aton nga linya, hilukso yan, si Vincent Sangimaras. Hello and good afternoon gid sa imo, Vincent. Nangabon man tita. Diyan ka na, ara ka na, naka-yellow si Vincent. Saan ganyan natabo nga na stroke ikaw? Bali, og tuad lang na siya tita. Bali, nagbising siya ko sa subang ko na makato ko sa uma. Tapos, Vincent? Galakat po. Vincent, Tita? wala ka monitor? Okay. Ano nga tuig? Wala ano nga po. bulan? 2017 tita. Okay. So, 2017, mga 5 years ago. Pila ganing imong Opo, edad? tita. Sa subong tita? Oo. 43 na po. So, 37 ka lang sa natabo ato? Dira? Bali, ano po, 38 po. Okay. 38 ikaw. Tapos, may pila ka bilog ang imo kabataan? 2 po tita. Subong, pila ng ilang edad? Ang subang ko po 14. Ang gamay ko po, ang 8 po. Kumusta ning imo nga mga bata? Okay naman po sila tita, pero amo ni siya subong si Mokmok ang tupad ko. Tapos Diin siya, ako diin na siya. subang dikto sa Si Mokmok, Tianggi, tita. hindi natin makita si Mokmok, pero aral lang siya sa kilid mo, siling mo. Oo, ari sa tita. Ari sa tinik. Nubo si Mokmok, hindi makatch sa camera. Pilang edad ni Mokmok Oo. subong? 8 po tita. Tapos ang subang? 14 po tita. Aha. Tell us about them. Pa? Storyahi kami, i-describe sa amon ang imo nga mga anak.
Sa bata ko po, tita. Oo. Bali ang ako na subang na tita, bali isang gamayan na tita daw na dili pagbata. Mhm. Tapos daw nakakaon ko sang igko. Mhm. Amo nang tuna na epilepsy sa tita. Na ano siya? May epilepsy? Na epilepsy ba? Okay. Ang imo naman yung second child? May Down syndrome yung tita, inborn. Okay. So you are taking care of 2 special children? Opo. Ang kamagulangan, epileptic lang man, pero normal na in everything. Pero kisa tita, ginatake siya. Pero sa thinking, sa behavior, okay siya? Okay naman tita. Alright, sige. Din subong ang imong asawa? Sa Dubai tita. So dito siya nagtatrabaho. Since when? Tita. Since saan pa siya dito sa Dubai? Kung ano lang tita, last month lang, mga 3 months ago na tita. So Bali, cross country lang na siya tita. Ano? Nag-cross country na lang siya sa Purmiro tita, sa Kuwait na siya. Tapos ang natapos niya na kontratan, bali na gano'n na siya na pa-Dubai na lang. So ano kalawig na siya nga nagtatrabaho sa abroad? Tita, dugay na, mga 2015 pa tita. I see. Okay. Ano ni mga special needs ang imo nga kabataan? Sa subang. Ang subang may istorya mo, nag-eskwela siya. Tita, sa buong grade 7 siya tita. Pero kisa ginapaway ko na napasulod kay kisa pag kulang ang tulog ya baga tita, ginatake siya. Pero may siya ginaatake? Hindi man permit tita, garing kay kung kumbaga do kulang halimbawa ang iya na pagtulog na mo na siya. Amo na pag-atake siya. Tapos kung kapoy siya, no? Kung stressed siya. What about si Mokmok? Sa iya naman tita, bali amo na siya special child siya datuod na may Down syndrome, pero nakaintindi naman siya tita kung ambalan sa wayon. Okay man, nakaintindi man siya tita. Nag-eskwela man siya? Sa una tita sa Speed, sa Libhon, sa San Miguel. So ano natabo? Nga nag-untat siya? Bali, wala ko na siya tita, ginpa-eskwela kay tungod na bali, amo na niyang ako na nagang turutsyanggi na lang ako tita para na hindi ako masyado matamaan sa init kay isang una tita. Ako na ang gadulong siya. Pisa subong, kumbaga kay grabe ang init, daw man sa asawa ko na kung pwede dira ka na lang sa tiyanggi para na hindi ka naman ma-stroke liwat. Okay. So kinatamaan ka gali isang init, amo to nga na stroke ikaw. So bali sang una pa, sang gagmay pa sila, daw ikaw na ya ang naga-take care sa duha ka bata kay ti atuto si misis mo sa abroad? Doon mo na? Opo, tita. Okay. So, do ikaw, gijagali iya ang nanay, tatay para sa duha ka mga kabataan? Opo, tita. I am sure, hindi amo nakahapos, no? Ang mag-take care sa duha ka mga bata. Ang isa is epileptic, tapos ang isa may Down syndrome. But, according sa imo, ginagapasalamat ikaw sa gihapon kay ginakabig mo sila nga mga anghel sa imo nga kabuhi. Opo, tita. Paano ang imo nga pagtatap sa ila? Sobra tita, sobra pa sa kagulingon ko ang pagano ko sila, pagatipan. Ano ang typical nga adlaw para sa inyo? Like, sino nga papaligo? Kaya na nila magpaligo? Kaya na nila magkaon? Kaya nila mag-ilis? Ang pagpaligo, tita, kaya naman. Pero ang sa ikadua ko, kayang-kaya niya na siya na magpaligo ka magkaon. Ang ikadua ko lang, tita, mo na kisa medyo, medyo i-guide pa kay isa mabubulan siya, pero hindi na siya kapangabon sa Mayo. So namin mo ang subang, kaya niya magkaon nga siya lang, kaya niya maligo nga siya lang. Oo.
And then you, Ginano ko lang na tita sa oras na kung atake yun, baga siya tita, kay grabe. okay. Like say, ano ang pinakagrabe nga atake sa iya? Like say in 1 month, kapila siya atakihon? May best man kisa tita sa isa ka bulan, kadua siya atake yun. May best man na kisa, mga 3 ka bulan before siya naman na atake yun. So, sang wala ka pa na stroke, kung atakihon siya, anong ginahimo mo? Wala tita, bali, akwat ko lang yung ulo niya, tapos kaya mo nang ano man sa akong tita sang mga nurse baga na gin-advise ako na pag once na atake yun siya, amo na lang na ang imuon ko. Di bali, ginsunod ko na gin-advise. So, gaka-revive man siya? Gaka-okay man siya? Oo, okay man tita, garing kay sa oras na alimbawa na pag once na nakasuka na siya tita, Oo. amo na siya matulog, amo na siya, tapos pag nakabugtaw na siya, okay na siya. So kinahanglan niya lang gali nga makatulog. Kinahanglan niya lang nga makapahuway. Opo tita. Alright. So, paano na? Kay na-stroke na ikaw, paano? After nga na-stroke ka, may mga times ba nga nagaka-atake gihapon siya? Opo tita, nakarang ligat bulan. So paano? Kaya mo pa nga i-take care siya? Kayang-kaya tita, kay wala akong mahimo, kay tungod na kaunanon yun na buligan baga. At paano na kay daw hindi ka na amo sinaka-able unlike before kay tina-stroke ka naman? Ano lang tita, fighting spirit na lang. May upod ka mo sa inyo nga house? Sa subong tita, may upod na ko subong ang inablos ko, bata sa magulang ko. That's good. At least may alalay ikaw, no? Whatever would happen. Oo, may tulutawgon ikaw. So, gusto ko lang mahibaluan. So, ang imong nga misis, ato siya sa abroad, ikaw, diri ikaw, nabilin ikaw sa mga kabataan, ikaw ang nag-take care sa ila. Paano ang inyong nga pangabuhi sa mga anak mo? Paano mo sila ginabuhi? Aside sa ginapadala sa misis mo, ano ang imong nga palangitan? Sang wala ka pa na stroke? Sang wala pa ko tita, sang stroke, gaano ko tita, sang karne tita, biennial ako. Okay. Kung magagalibod-libod ako, 1 week to pay tita. Alright. So when you do that, sino bilhin sang mga kabataan? Sa subong tita, ginabiling ko na sa ako na inablos, kay ang ako na inablos na sa 18 years old naman. Okay. Ano kuno ni ang handom sang imo subang? Luyag niya nga mangin sa pila ka adlaw? Gusto niya tita, galing kay hindi pa siya kuno sure. Ano gusto niya? Ang gusto niya na tani doktor o engineer o mapulis siya. Titling ko, depende na sa imo kung ano ang courses mo, kay supportaran ta ka, kay bala mo mga andom ko sa muna. Why ko nalabot. So sa imo ko na yatag. So mula na galing, no? May mga challenges sa iya because balantayan gid. Until now, gina-atake-atake pa siya? Opo tita, pero talagsan na lang. So sang wala diri ang imo nga misis, kamo na lang sang duha ka kabataan ang nagapangabuhi. And you said, baton mo sila, no? Wala kay ga question kung nga amo na ang mga kabataan nga ginhatag sa imo. Ginpalangga mo, kagin take care mo gid sila, no? That was the time na able ka pa. Nagaluno negosyo ka pa gani, di ba la? Istoryahi kami, ano nga dilobyo ang nag-abot sa inyo kabuhi? Ano ang epekto sini sa imo? Sang na-stroke ikaw? Sobra tita, medyo talaga, gid yang, kumbaga, 40 ka budlay para sa akon, pero ang ginasiling ko sa gulingon ko, lakas ng loob lang baga. Istoryahi kami, ano ang pagkatabo mo? Sang wala pa ko na tita na stroke, naglisensya ako na subang na sining ko bantayan mo manghod mo kay makato ko sa uma. Tapos sining ko igalakat ako na tita na hindi ko maangpan ko na nung nabatyagan ko na daw mainit, na daw maginot. Hasta na lang na daw nagbiring na lang ako na likod kag amo na tong piya ko na ang sana wala ko na parte sa lawas, hindi ko na maulag tita. And then? Tapos daw matyagan ko, daw ginakugaan ako. Pero daw isang time ka na tita, daw wala pa man ako nadulaan sa nganin mo. Tapos nagsulod na sa paminsarong ko na
mag-take sa ako na pakaduwa na gabiyahe isang tricycle kaya isang una sang gagmay pa kami malimit naman namon na sang una ginagyan kag ginapangawian ng area na tapos dito ginatag ko siyang describe tanan na amo ni siling ko siya kas katuan mo ko di sa amo ni na lugar kas kay mapa-hospital ko kay dumapatay na ko kas na amo to na na-rescue niya naman ako tita mo sa subong nagapasalamat man ko sa iya na siyang papaano na-rescue niya. So, bali din ka na gaddo? Sa natabo ikaw? Sa uma? Permi ka nagapainit? O tita kay kumbaga tita batak ako sa obra tita sa kumbaga kung sa manok tita isang kaig isang tuka. Pag imutanan. Wala pa nag-upload ng asawa ko. Okay. And then hindi ikaw aware nga nagataas ang BP mo? Na ano ko na tita bali daw isa ka business na ang ano namon di ang ex-kapitan namon di sa muna bali nag-bloodletting ako may record ako sa barangay tita. Tapos ano niya ko naging katuan niya ko kay may donate ako tanin na dugo dito sa St. Paul ugaling tita kadikto na monitor na ang dugo ko 130 na tita mo to na nag-advise ang nurse ako na dapat ma-maintenance na ako sa bulong. So nag-maintain ikaw? Ugaling wala ko. Wala ka ganyan ng bulong? So sang una atong ginambalan ka nga dapat ma-maintenance ka na wala ka nag-maintenance? Wala tita bali amo to ano ko tita dogin bali wala ko to tapos ginambalan ako sa nurse na sila niya sir hindi ka magsalig. Gusto na. Gusto gid na. Okay. So gindala ikaw sa hospital. O ginkaduan ka sa imo nga pakaisa, gindala ikaw sa hospital. Conscious pa ikaw sa gindala ka sa hospital? Nadula ang iya nga signal. Okay. Baka mo nag-istorya kita diri sa isa ka bana, sa isa ka amay. Ang iya asawa wala diri ato sa abroad because need gid no nakaagi na stroke ang ini nga husband and sa iyang mga kamot nakasalalay ang duha ka mga anak nga ginbilin sang asawa samtang nga nagatrabaho dito sa abroad and hindi ni siling mahapos lang para sa iya because these are two special children kag hindi mahapos pero ginakaya niya but it's just that natabo nga gin-stroke siya kag supposedly no siya ni ang nag-take care sa mga kabataan but since na-stroke na siya ang mga kabataan na ang nag-take care sa iya apisar nga amo sina ang ilang sitwasyon hibaluon nato ni no kung paano siya nga gina-take care sa iya nga mga kabataan sa natabo nga na-stroke siya kag naka-survive siya. Oras naton mga kabombo, 41 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Panumbalikan naton. Ara na siya si Vincent sang Guimaras. Vincent, I was asking you earlier, so bali sang gindala ikaw sa hospital, conscious ka? Po? May animo ikaw sang gindala ikaw sa hospital or nalipong kagid? Sang tira pa lang ako tita sa emergency tita bali na tatandaan ko pa pero sang uli doon natulugan lang ako tapos nakabatsyag lang ko tita na ara may inibi na tapos daw ang tingog daw nakilala ko asawa ko gali. So gipulian ka sa asawa mo? Opo. So immediately gali nagpauli ang imo nga asawa sang ginpahibalo siya nga amo na ang natabo sa imo. Opo tita kay ang rason niya kumbaga wala man ko nagatag siya sang problema about sa mga bata mo. Okay. Amo na sana naluoy man siya sa akon. Oo. So sa pagbugtaw mo, nabalaan mo no nga ti amo na ang imo nga ginabatsyag. Ano ang una nga nagsulod sa imo nga isip? Ang ako na kabataan tita na una-una ang nagsulod sa ako na isip si Mokmok na kumbaga paano na kung nakakaon na sila o may nagatipan sila. So sila sa gihapon ang imo nga ginaisip apisar nga ti ikaw ginatalabangan ka man no. Kondisyon dita kumbaga. Because siyempre
hindi naman nato maligar sa iban na sa ilan na kondisyon kisa mabuling baga sila tita. And then, kanami man, because ginunungan ka man sa imong mga wife, ginpulian yaman ikaw. So, anong imo dako nga ginapasalamatan? So, nakita mo nga, ara siya, kag nagpauli gid siya para sa imo. Tian mo ko, Vincent? Tita? Oo. Sige. Ano ang nanging epekto sang stroke sa imo? Ano ang ginbilin sini sa imo? Ano ang nanging resulta sini sa lawas? Ano tita? Ano ang epekto sang stroke sa imo? Makalakat ka pa? Makahambal ka pa? Ano? Makalakat naman ako tita, pero ang nasawala ko na parte sa lawas ko medyo gabinhot. Tapos ang sa mata naman diri sa tuo ko medyo malabo na. Talagang ako na ako na pandinig baga tita, medyo malabo na. So apektado ina. But sang nakabugtaw na ikaw after dito sa ICU, hindi mo mahulag ang imo nga bugos nga lawas? Hindi ko mahulag tita. Ang sawala ko na wala biskan sa isip ko na paulagong ko, pero hindi ka man Tapos makalakat? ang time na nagbuwan na kami sa ospital dita, bali naka-wheelchair na lang ako na kay tungod na hindi na gid ako kahulag. Pero sa base naman sa mga suggest sa mga pamuluyo namon dire na ilubong sa may gilid sang baybay sa baras, na naka-recover naman ako tita. Siyang paano biskan medyo binhod daw okay naman gaba. So do amo na ang ginimo sang imo nga asawa. Every morning alas 5 sang aga, dinadala niya ikaw sa baybay. Naka-wheelchair lang ikaw, tapos ginalubong niya ikaw sa balas. Malapit ang inyo balay sa baybay? Medyo malapit-lapit naman tita. I see. So ano kalawig nga every morning amo na ang ilang ginahimo sa imo nga ginalubong ikaw? Ano kalawig kag naka-recover Siguro ka? mga lang tita, mga a week lang tita, nakatungkod-tungkod na makatindog-tindog na ako sa wheelchair ko. That's good. Tapos So very na effective. sige ng Japon ng proseso na ginalubong ko every morning. Na pero sobra mga isa kabulan. Nakalakat-lakat na ako na may tungkod. So kanami, no? Kag siguro grabe man ang imong willpower para nga buligan gid ang imong kaugalingon because you are thinking of your 2 children nga nagasaligid sa imo. So paano na sang hindi ka pa able, wala ka pa gid fully recovered, and then ara ang mga kabataan mo, nakalakat na ang imong wife, so paano ka naman nga gin-take care sang imong mga kabataan? Ano po tita, kasi hindi ko masyado tita. Sang una, ikaw nag-aalaga sa mga bata mo. Kayang-kaya mo pa nga himuon ina. Pero after nga na-stroke ikaw, siling mo, sila naman ang nag-alaga sa imo. Paano kanila nga ginaalagaan? May times na tita na ginaungitan ako sa bata ko. Pero kisa man, doon na uyak ko sa iya na kumbaga, daw ginaisip ko na daw, ang guwa ko daw in hotel na kumbaga tita. So, naganugi ko na magpakabas ko kumbaga na hindi ko gusto na maging isa pa ka sa gabal sa ilan na ilan na panggawi tungod sa ilan na kondisyon. So hindi mo luyag nga sila naman ang mabudlayan para sa imo because ikaw yan naanag ka, no? Nga ikaw ang nagapangabudlay para sa ila, but it's good nga may ginhimo gid sila, ginalagaan kanila, ginahungitan kanila nga when before you were the one who used to do that sa ila. Hello, ara ka pa na, Vincent? Siguro naisip naman nila siguro ang ako na sitwasyon kag nakita naman nila kung kabudlay, siguro ako na naisip niya na alagaan ako. Okay. So paano na? Saan ka muna lang gid? Nagbalik na sa abroad ang asawa mo and then balik naman nga tatlo na lang kamuliwat sa balay. So paano na? Like sino galuto? Sino ga panglaba? Sino ga panghimos balay? Isa ko lang tita, ginasugo ko nga ako na subang. So gina-guide ko lang na siya. Okay naman na yaman na obraya naman tita, pero mala na hindi ko lang kumbaga maisaligid sa iya ang tanan kay tungod na siyempre sa iya na kondisyon kumbaga tita doon na
may naangya na memorya, daw nalit ano siya, amo na siya tita na ginaguide ko lang siya tita, pero ginaano ko siya, siya ang ginasugo ko para magtigang, kung maglaba, gabi nabuligan niya ko. Okay. So that's good, no? Nga daw nag-mature sila, no? All of a sudden, sang natabuin na sa imo. So even if according sa imo daw dilubyo, no? Nga wala mo gid ginapaabot, but on the other hand, may kaayo man nga gin-bring ang ina nga natabo sa imo. Padayon nato ang pag-istorya diri sa aton nga winner si Vincent sang Guimaras, mga kabombo. Ang aton nga oras 48 minutos na makalipas ang 2:00 sa hapon. Magapanumbalik ang KLP, kaupo ninyo si Tita Regine. Vincent, please stay tuned, dira ka lang ha. Balikan ko gid ikaw. Magabalik kita pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalaw. Kabombo! Nagapalibog ka bala kung ano nga regalo ang imo hatag sa imo ihado kag ihada? Hindi kinahanglan nga mahal, basta makahulugan lamang kag mapuslanon para sa imo hatagan. Yari ang pila ka mga ideya sa pagpili sang regalo. Kung masarangan, mahimo mo nga ihatag kung ano mismo ang ila ginapangayo, bangod patod nga magustuhan nila ang imo regalo. Mahimo mo man nga mahatag kung ano ang ila kinahanglan kaangay abisang school supplies kag iban pa kung sila ang naga-eskwela. Mapuslanon gid kung ang imo regalo sarang nila masuksok kaangay sang bayo, pantalon ukon sapatos. Pukawa man ang ila interes sa pagtuon kag sa pagpalapad sang ila mga kinaadman pinaagi sa pagregalo sa ila sang mga libro. Sorpresahan man sila pinaagi sa paghatag sang regalo nga sa ulihi marealisar nila kinahanglanon gid gali nila. Ang Pasko wala ginatakos sa bilis sang regalo kundi sa kahulugan sini kung sa diin makatuon kita nga mangin maalwan kag mapinasalamaton sa mga grasya nga aton mabaton. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas kag #1 radio network in the country. Basta Radio Bombo! Ang hampang at chess tuman ka popular sa bilog nga kalibutan kag masaming naangot sa strategy kag kaalam. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Suno sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Sa study nga gin-feature sa The New England Journal of Medicine, nakit-an nga ang mga tawo nga nagaedad 65 anyos nga nag-engage sa brain stretching activities kaangay sang chess ang may mas manubo nga tsansa nga mag-develop sang dementia. Paathag ni Dr. Robert Friedland, isa sa authors sang pagtuon, ang unused brain tissue ang nagaresulta sa pagkadula sang brain power. Magluwas diri ang paghampang sang chess ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Money saving tips. Tipigi ang imo kinitaan, magtipid sang kwarta, magbukas ng savings account sa bangko, kag dira ipatago ang imo tinipon. Hindi magastos ang sobra sa imo ginakita. Unahon nga baklon ang imo mga kinahanglan, kag hindi ang gusto mo lamang nga baklon. Hindi magsulod sang madamo nga kwarta sa imo wallet agod hindi ka matentar nga maggasto. Maghimo sang weekly budget plan para sa pagkaon. Likawan ang masami nga pagkaon sa gwa o kon sa mga fast food chains kag restaurants. Maghinay-hinay sa paggamit sang credit card. Hindi magpinangutang kung hindi man lang kinahanglan. Magpangita sa iban pa nga source of income. Tipigi ang imo ikaayong lawas agod makalikaw sa balatian kag sa dako nga kagastuhanan sa ospital. Nagabanding pabala kamo kaupod sang imo nga pamilya? Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kun tani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an ukon makalagaw kun wala sang trabaho. Ang pamilya nga nagaupdanay ang makahatag sang mabakod nga relasyon sa isa kag isa. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho ukon homework. Conserve water. Ang tubig bugay sa aton sang Diyos, gani gamitan natin ini sang husto kag hindi pag-usikan. Kung magpanglaba, maggamit sang palanggana kasubong man, kung nagahugas sang pinggana. Unahon hugas ang mga baso, kutsara kag pinggan kag ipaulihi ang mga mantikaon nya kalaha kag kaldero.
Isirado ang gripo samtang ginahabunan ng pinggan kagauman kung nagapaligo. Isirado man ang gripo samtang nagatoothbrush kag nagapang-shave. Hindi pagpabayaan nga nagatinubod ang gripo samtang nagapanghugas ng kamot o kung nagapanghilamos. Likawan ang sobra-sobra nga pag-flush sa inodoro. Gamitan niwat ang hinugasan o kung pinamunlawan nga tubig sa pagbuhos ng inodoro. Paglabas ang trapo, pagtinlo sang balay kag pagpamunyag sang tanoma. Magpamunyag lamang kung wala na sang init. Gilayon niya ipa-repair ang tagas o kung leak sa gripo. I-report sa Water District kung mera sang linya sang tubig nga naguba. Maggamit lamang sang husto nga tubig kung magluto sang pagkaon. Kada Enero, ang mga Pilipino sa bilog nga kalibutan ang may ara sang kahigayunan nga mag-upod sa selebrasyon sang Ati-Atihan Festival sa Kalibo, Aklan. Ini nga selebrasyon ang ginahalad man kay Senyor Santo Niño, kaangay sang Dinagyang Festival sa Iloilo. Ang atong din nga winner, si Vincent sang Guimaras. So Vincent, after sa natabo nga dilubyo nga ato sa imo, kumusta na ikaw subong? Nagpanumbalik na bala sa normal ang tanan or ara ka pa sa gihapon sa stage of recovery? Cover pag tita. Aha. Pero makalakat ka na? Makalakat-lakat naman ako tita, pero kumbaga hindi lang masyadong normal gid tulukon, kumbaga gapabilin gid ang ako na nawala na partex ng lawas ko. So ano na nga mga panrabaho ang imo nga ginahimo? Ang kaya mo nga himuon liwat? Sa subong tita, gina ko sa akong nakagulingan na bisan pa paano ako tita, business ako liwat sa ako na payaw-iyaw tita. Okay, that's good. And then, ang mga kabataan, balik naman ikaw, nga ikaw naman ang gaatipan sa ila? Opo tita, kumbaga amon na nagang isa ka bagay tita na kung nga na nagpabasko gid ako tungod sa ila. Alright, sila gid ang gahatag sa kusog sa imo. Vincent, ano ang ginapasalamatan mo sa Ginoo apisar sa natabo sa imo? Gapasalamat ako tita sa kay Lord sa ikaduha na na tigil na ginatag niya sa akon na para matipanan ko ang akong duha ka bata. Gapasalamat na ako kay Lord na siya pa paano na naging maayo man tong pintangan sa ako na asawa sa Dubai. Kag nakabalik siya sa pagtrabaho and subong ikaw nakaamat-amat ka naman pamuno liwat. Umpisa liwat sa inyong pagpangabuhi nga kaupod mo ang imo duha ka mga kabataan, and this time since nagaamat-amat naman balik ang imo nga kusog, ginaamat-amat mo naman panumbalik ang imo nga kinaandan nga ginahimo nga pag-atipan sa imo nga mga kabataan. At least survive sa gihapon, di ba la? Anong imo nga mabilin sa aton nga mga tagpalamati if ever amo man ini ang matabo sa ila? Ang mahambag ko lang tita sa aton nga gapalamatin na kung sa oras bala na may pagsubok magabot sa aton na kabuhi, hindi lang tamantulaan sa pag-asa. Kumbaga tabang naton kagi pagbatuan naton ng pagsubok, kumbaga kung ano man na magkaabot sa aton na kabuhi tita. Alright. And I can feel nga palangga mo gid ang imo nga mga kabataan. Super tita, 100%. Alright. And I'm Palangga sure sila man, they are very lucky for having you as their father. Kagang ila man nga iloy nga naga-ukod gid sa pagtrabaho bisan nga mapahilayo sa ila para lang nga matagaan man sila sang maayo nga buwas damlag. Vincent, congratulations gid sa imo, and you take care of yourself, especially ang imo nga health. Kabay nga halungan mo na gid ina, and kabay nga magpanumbalik gid lubos-lubos ang imo nga strength. Kag makapadayon ikaw sa take care sa imo nga mga kabataan nga amo gid ang nagahatag sang inspirasyon sa imo. Congratulations, and ang imo nga prize pwede mo na siya nga makuha sa Lunes. Kung may pakadtuon ka lang diri, padala ka lang sa imong authorization letter kag sang imo nga ID, pwede siya kakadto diri kung sa aga between 8 to 11. Kagun sa hapon between 2 to 5. Okay? Congratulations and thank you very much sa imo. Again, Vincent sang Guimaras. And there you have it, mga kabombo, ang aton nga winner. Sino naman ay ang aton nga mga winner para sa siningang simana? Syempre, iga-announce nato ni sa diligid lamang madugay. But for the meantime, ginapasalamatan ko gid each and every one of you
staying with me every day from Monday to Saturday diri sa Kahapon Lamang program, and especially sa pag-share generously isang inyong mga istorya, sa inyong mga matuod-tuod nga mga inagyan sa kabuhi nga ginakuhaan naton sang inspirasyon kag mga motibasyon diri samtang nagapamati kami sa inyong mga istorya, nagahatag man sa amon sang encouragement. Madamong gid salamat sa inyo mga kabombo, and sa atong pagpanubalik, iga-announce ko ang atong winner. For the meantime, let's check again ang atong Christmas countdown. There's Christmas in the air, you can feel it everywhere. 8 days to go! Merry Christmas na! Pasko na mga kabombo. Kag-arigid ang isa ka matahong nga pamaskong musikang handog sang Bombo Radyo para sa inyo. Nung tayo bata, Pasko'y pinangarap. O kay gandang pagmasdan, palamuting kumikinang sa pagdiwang natin ng Pasko. Regalo't pagmamahal meron tayo. Sa paglaki ang Pasko'y inaalala, pagbibigay ng regalo't mga sulat. Kung panahon na ng Pasko, mga taong malapit sa ating puso. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Sana matapos na rin yung pandemic at ayun, maging okay na lahat. So, ang Christmas wish ko lang po is yung maging happy ang family ko, and at the same time, matustusan ko yung mga pangangailangan ng mga kapatid ko. 10 taon ngayon, inaalala ang Pasko. Asawa't mga anak, nagsasalo-salo. Ngayong araw ng Pasko, pinagkaisa't pinagpala tayo. Sa gintong taon, Pasko'y maranasan. Puno ng ngiti ang mga kabataan. Mga nagdaang taon sa tuwing Pasko. Sa ating lahat, maligayang Pasko. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan. Lahat ay batiin ng maligayang Pasko. Ano nga ba ang Pasko? Kasama ang pamilya, kaibigan ay kasangga. Ang misa ay pinagdiriwang, ngunit ang pinaka-inaalala ang pagsilang sa may kapal. Pagkain, laruan po, para po may mga laro. Bumalik na si Mama, nasa Germany. O Pasko na, o Pasko na, o anong saya. Ating pag-ibig, pagmamahal at pagdarasal. Ang boses ng kagalakan ay pakinggan.
Basta Radio Bombo! Number 1! And our winner for this week to win 1,000 pesos nga cash, and siya naman ang masunod naton nga pag-interview hon through video call diri sa KLP. Congratulations! Ikaw ina, Lola nga taga Singay, Mina. Again, congratulations, Lola nga taga Singay, Mina. And with that, mga kabombo, nagpasalamat din ako sa inyo tanan. Enjoy your weekend. Next Monday, mag-up the 9 na naman kita sa liwat. Padiyunan nato na pag-enjoy sa mga kasaysayan diri sa kahapon lamang program. And I hope nga on the way na, in transit na ang inyong mga sulat. Kagkabay, makalabot ki diri sa aton so that before the year ends, mabasa na naton ang inyong mga kasaysayan. Maraming salamat sa inyo tanan sa gihapon in inyo alagad. Si Tita Regine para sa kahapon lamang program. See you again on Monday. Enjoy your weekend. Good afternoon and God bless.